Occidental. Kasubong man mga balita naton sa national kag international. Una kita no sa mga balita naton sa lokal. Dugay-dugay aton man nga labuton si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Chief Executive Officer si Sir Frank Carbon natuoy naman niya sang stand sa panindugan sang aton nga business sector na hanungod diri bala sa ginapatigayon nga widening operation sang aton nga Bacolod Traffic Authority Office. Kaya naibaluan naton sa nanligad antes to bala ang Bacolaudiat Festival na istorya naton si Sir Frank Carbon ti isa ni sa ginpanawagan niya nga para bala masolusyonan ang problema sa madamo nga trapiko diri sa aton sa syudad sa Bacolod nga luya gid sa aton nga mga business sector ti mahawanan ang mga obstruction sa dalan. Although sa karon ang focus ang aton nga Bacolod Traffic Authority Office ang bitaw amuya ang paghawan sa dalan pinaagi sa pagdakop sa mga naga-illegal parking dira sa aton nga mga national road kung sa diin ang mga salakyan, mga motorsiklo, kung ano-ano pa naga-parking sa mga outer lanes mga kabombo. Kaya muna ang hibaluon naton sa business sector kay although may iba nga parehas kay Sir Frank Carbon, isa na siyang ginapanawagan sa business sector nga kung mahimo ti pangkakason ang mga obstruction sa dalan kangay nabi sa mga stalls siya nga naglapaw na sa ilang dalan, ang iba na nagalapaw na mismo sa mga walkway, mayroon naman niya nga tigin lamon ng walkway ti mga pumuluyo nga nagalabay sa side street kantane dira na nagalabay mismo sa highway. Kaya nga aton mga negosyante no amo nang ginakahangawa nila rason kun nga adyutay ang nagasulod diri sa aton nga syudad bangod sa mabugat nga trapiko. Kay hindi kagid man tuod mangin productive mo kung magapadulong ka di sa syudad sa Bacolod, although commercialized city kita, pang ti naubos yang oras mo dira lang sa trapiko. Sa karon ang ginapatigayon sa aton nga bitaw pagpatigayon sang clamping kag towing ordinance, pagpanakop, pagpangtow sinang mga naga-illegal parking. Ti baluon naton ang stand sa aton nga business sector, pabor ni sila o kun hindi. Kay pagkabaluon naton may iban man nga business sector nga nagareklamo kay especially ang ilang mga establishmento yara sa kilid sa national roads, pang ti wala bala sang pwesto, wala isang parking area kung sa diin pwede makapwesto ang ilang mga ang ilang mga customers, tiyang iban wala na lang gid na ginasulod sang customers, nagaiwat ang ilang customers bangod ya mabudlay ang pagparking sa ilang areas. Samtang sa dugan pagin naton nga balita ti baluon man ni naton sa business sector sa aton nga Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry na hanungod diri sa iya nga kung ano naman yung paglantaw niya ni diri sa plano sa aton nga syudad sa Bacolod nga magapasulod sang third party. Isa ka company nga magadereherya parehas man bala sa aton nga Metro Towing Services. Kung sa din sila na iyang third party, ang private company, among nagapatigayon sang towing, ang syudad sa Bacolod nagadihon man nga makapatigayon sang parking service pinaagi dira sa third party. Isa ta sa ginalantaw no ang gamit magtuko dira ang third party o kon ang available na nga building i-renovate himuon nga parking space. Butang nato ng isa ka building ti himuan na tatlo ka ang 3-story building himuan na nanda siya sang alagyan parehas bala sang iban nga mga mall dito sa Ayala nga mayara iya sang parking area nga hasta sa pila ka panalgan na siya. Nakalibot lang na dama kasaka lang ang salakyan ti amo nang ginalantaw nga pamaagi no agud masolusyonan ang kakulang sang parking area diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Samtang ti sa dugang pagid naton nga balita lokal ti sa subong adlaw no 38 EDSA People Power Revolution, mga kabombo ti ang aton nga mga pumuluyo nanari-sari nga mga sektor nagtipo naman niya diri sa aton sa syudad sa Bacolod, partikular na dito sa Gonzaga Street. Ti baluon na naton dugay-dugay kabombo Denver Quijano kung kumusta ang ginpatigayon nila nga rally, anong ilang mga ginpanawagan sang nanari-sari nga mga sektor.
Samtang sa dugang pagid naton nga balita ti isa ka police personnel no na aksidente sa bahin niya sang National Highway sa Hacienda Ributon sa barangay Tinampaan sa syudad sang Cadiz mga kabombo tinadulaan gid sang kabuhi. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita national, ang sa bahin naman sang national kun diri sa aton sa syudad sa Bacolod mayara sang mga ginpatigayon nga protesta ang nananayasari nga grupo. Dito naman niya sa aton nga national mayara man sing ginpatigayon nga commemoration rights ang nannarisari nga sektor man no, mga kabombo sa pagpanguna gid sang national sa bahin sang aton nga nga National Historical Commission of the Philippines o ng NHCP kaupod ng ilang mga partner agencies agad nga markahan ang ika-38 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Ang ilang simple lang na siya gamay nga commemoration rights ginpatigayo na siya alas 8 kay nasang aga dito sa People Power Monument sa Quezon City mga kabombo. Ginpangunahan sang Armed Forces of the Philippines mismo sang aton nga AFP ang flag raising kag wreath laying sa rights mga kabombo kag nagserbe man sang wreath of errors ang chairman mismo sang NHCP si Emmanuel Franco Calairo, ang Human Rights Violation of Victims Memorial Commission's Executive Director si Carmelo Victor Crisanto, Spirit of EDSA Chairman si Christopher Carrion, Bantayog ng mga bayani Attorney Jose Manuel Diokno, August 21 Movement President si Honteveros, sa Chino Roses Foundation's Rebecca Quijano, kag sang University Student Government Manila, President Rafael Hariong mga kabombo. Samtang sa bahin to nila nagpatigayon ng tililipon man no, mayara man sang pila ka grupo nga nagpatigayon man sang kilos protesta may kang tanan manggihapon dira sa EDSA People Power Revolution. Samtang sa dugang pa natin nga balita national, mayara naman ka pitogid ka mga forest fires ang nagginrespondehan no sa probinsya lamang na sang Benguet. Naibulawan natin diri sa aton sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, may pipilaman ka mga nagluntad nga mga grass fires diri sa aton. Ginapasalamatan na lang natin mga grass fires na ang mga nagkalatabo pero didto ya sa bahin sang Benguet mayara gid mga forest fires ang mga kagulangan, ang mga kalasangan amoya ang naapektuhan sa nagaluntad nga El Nino. Nagdangat sa 4 ka oras gani antes to nalabot sang otoridad didto sa bahin na sang Banwa sang Tuba kung sa diin sila ang nakarescue sang 4 ka mga persona. Sa subong mga kabombo kay madamo sang apektado hindi lang dito sa Banwa sang Tuba. Kasubong man may recorded man nga forest fire sa Banwa sang Itugon, Kabayan, kag Bukod mga kabombo. Ginabanta sa masobra 1,000 hectares ang mga kabukiran nga naapektuhan sang nasambitan nga mga forest fires. Samtang sa dugang pa naton nga balita mga kabombo ang aton nga Ninoy Aquino International Airport ang naiya ika-4 sa worst airport in Asia. Sunod na siya sa survey nga ginpatigayon sang isa ka website dito sa United Kingdom. Kung sa diin ang naiya nakakuha lamang sang average nga 2.7. Nagikan na siya sa mga business travelers nga gin-rate sa mga airport sa Asia sa scale na siya tigin pahatag na mga business travelers sang scale 1 to 10. Kaysa nasambitan na ang mga business travelers nga nakuha ang Pilipinas ako ng Ninoy Aquino International Airport ika-4 sa worst pinakamalala nga airport sa Asia. Ang
nagapanguna gid sa nasambitan nga survey nga pinaka-worst gid nagapanguna no, pero sa hindi maayo nga record ang Kuwait International Airport. Nakakuha sang 1.69 lamang ang ilang average score. Amo na siya ka sa 1 to 10 nga record no, abot silingon kalabanan da sila ang 1 ang pinakanubo, ang 10 ang pinakamaayo ang serbisyo. Ang ilang ginhatag nga rate dira sa Kuwait International Airport yara lang sa 1 tub 2. Di samtang ginasunda na siya sa Almaty International Airport didto na sa Kazakhstan kag King Abdulaziz International Airport sang Saudi Arabia. Di sipon mo nga aton nga airport ang nagapanguna gid naton nga airport ang Ninoy Aquino International Airport ang mayara lang sang average score nga 2.78. Nagadalagan lang nasa 2 to 3 ang boto sa mga business travelers. Ara no, parang ginkuha na siya gikan sa mga business travelers. Rain manaya mga foreign travelers nga magalagaw lang bakasyon o kon mayara lang nga padalungan nga ilang pamilya. Ara yan nahanungod sa mga magapasulod sang negosyo. Ti sa ilay nga pagpahayag ti amo na ang worst nga mga airport no diri sa Asia mga kabombo. Sa piyak nga bahin ginkilala naman nga best airport sa Asia ang Nobai International Airport didto sa Vietnam. Ang ilang rating nga nakuha is A akon 6.80. Yara sa nagadalagan sa 6 kag 7 ang ginahatag nga puntos sa mga business travelers. Samtang sa ato naman nga balita sa luwasang pungsod sa subong nga adlaw no diri sa aton sa People Power Revolution nga anibersaryo didto sa bahin naman sa Ukraine. Subong man ang anibersaryo, second year anniversary sang pag-invade o kon sang invasion sang Russia didto sa Ukraine. Di kadungan sina nagpatigayon sang programa ang Ukraine ginpangunahan mismo ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Didto sa programa kaupod naman ang mga ang mga pamunuan sang akon ang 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 presensya sang Canadian, Italian kag Belgian nga mga prime ministers mismo. Kasubong man ang European Union Commission Chief si Ursula von der Leyen nga nagpadulong ni sila mismo dito sa Ukraine agud updan ang pungsod sa ilang pagkomemorar sa nagapadayon pa sa subong nga giyera sa tunga sang Ukraine kag sang Russia. Dira sa speech ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ginpahayag niya ni nga ginpromisa, hindi lang ginpahayag, ginpromisa niya mismo nga ang Ukraine magadaog batok sa Russia. Amo na nga promisa mismo no sang ilang presidente kadungan man sa pagpasalamat sa mga soldado kag pagpasalamat didto sa mga western countries nga mga nagbulig especially sa mga yara didto mismo nagpadulong mga prime ministers sa ilay nga paghatag man niya sa nga military support sa pungsod di Ukraine mga kabombo. Aton bala nga pamatian ang mismo nga pahayag statement ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Fellow friends over Ukraine, fellow Ukrainian people, today we've gathered at a very symbolic place, Hostomel. It was here that Putin wanted to win this battle for our capital, for Kiev. That was the key battle of the Blitzkrieg he was planning. It was here that he suffered the first and most fundamental defeat when our soldiers destroyed the airborne forces of Russian murderers and prevented Russia from establishing the bridgehead here. The world saw the most important. The world saw that any evil can be defeated, and Russian evil is no exception. Until that moment, several generations of Europe witnessed no such large-scale battles for independence. For too long, there was a fear to resist Russia. Now that fear was first destroyed in here, on these landing strips of the Gostomel airport.
and later at many other battlefields where our people stood up bravely to defend themselves and their homes. Back then, many did not believe to Ukraine and in Ukraine, and nobody could know exactly what would happen, not just in 2 years, but in few weeks. We had fewer weapons, but even at that time, Ukrainians proved that we can fight. We will fight, that we are stronger than any geopolitics, that the unity of people can do more than any dictator, and courage. Well, the courage of ordinary people can turn even those pages of history that seemed to be never-ending. Ukrainians did not betray their independence. The world did not fail, did not make a mistake, and supported Ukraine. We are extremely grateful to our friends, our partners. We are grateful to the whole world, our soldiers, and millions of ordinary people who joined the defense of our country, have demonstrated the best one may find in themselves, in their own human souls. And that is why, despite all the difficulties, all the doubts, the eyes of the world are still focused on Ukraine. Our fate depends only on us, and we can achieve our Ukrainian goals, the goals of peace, the goals of Ukrainians, and we are doing so. Russian madness will not reign over our land, our sea, and our sky. I'm proud of every Ukrainian soldier who destroys the occupiers and defends their positions, and thus defends the whole Ukraine. All Russian murderers, starting from Putin, will be held accountable for everything they've committed, and we will ensure justice for Ukraine. Now, thanks to this our battle, the world will be definitely convinced once again that nothing can be stronger than people, than nation who believe in themselves. This is one of the most important rules of life in the whole world. Nations must believe in themselves so that no one could try and destroy their lives. I'm proud of Ukrainian people. I'm proud of our nation. Let us all be worthy of our bravest people who in different times fought for Ukraine, for our freedom, and gave their lives so that Ukraine could live. Fellow friends, Ursula, Madam President, Georgia, Madam Prime Minister Alexander, Mr. Prime Minister of Belgium, Justin, Mr. Prime Minister of Canada, I thank you for being with Ukraine today, being with us, and throughout all this war you've been with us, with Ukrainians. I thank you for helping our country to protect our people, to reinforce our capabilities, our capacities, and to reinforce our motivation. It is extremely important to know that Ukraine can rely on such support as yours. Over the past 2 years, it was through the cooperation and unity with you, dear friends, and with all of our partners, we've managed to implement a lot of common goals. But most importantly, thousands of our cities and villages have been saved from the destruction of occupiers. Ukraine is expanding its security space and the arsenal of capabilities. More specifically, we've managed to upgrade and refurbish our Ukrainian defense industry to have the level of production of our own weapons that allows us to bring Putin's war back to its own home, to Russia. And we are overcoming all the challenges to our unity and ensure the world's ability to put more pressure on Russian state system and its war economy. I'm grateful for every support package that helps our soldiers to fight, that helps our state to change, and
to become stronger day after day. I'm grateful for every decision on imposing sanctions against Russia, and I'm grateful for every step that brings a fair end of this war closer. Putin must be defeated, must lose in everything. Like it was in Hostomel, this is the only way for the world to win the peace. I thank you for your attention. I thank you for being with us today, for your support, and glory to Ukraine. Ato na batian no, ang pahayag mismo ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Amo tong iyang speech mismo no ti suno pagani siya gintrumisa niya man nga we will win. Kay ginpasalamatan niya man ang mga soldado nga padayon nga nagapakigbato nga ti sa iban gani nagpinsar nga sa pag-atake to sang Russia pila lang kasimana ti mapierde ng Ukraine. Habang naglawig na nalabutan sa duha ka tuig nagapabilin sila gihapon nga nagabato kag padayon pa nga nagabato apisar nga subong medyo mabulubudla ang ila sitwasyon kaya nga Ukrainian forces mga kabombo sa karon nagakaubusan na sila sang ammunition sang ginapadala bala nga military supply halin niya sa western countries temo na padayon man sila nagapanawagan although nagapasalamat man sila bangod sa ginsuportahan sila sang western nations tubtob sa karon sa ilang pagpakigbato sa Russia mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligat sa tak na alas 4 sa hapon. Dugay-dugay no aton nga balikan ang mga balita naton diri sa lokal. Aton nga nabuton si Dr. Frank Carbon, si Sir Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry na hanungod man niya sang iyang mga statements sang panindugan sang business sector na hanungod diri sa ginapatigayon nga mga clamping, towing kag mga pagpanghawan sa road obstructions sa aton nga Bacolod Traffic Authority office. Sa pagkaligid lamang sang pila ka importante nga pahanumdom. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa tak na alas 4 sa hapon. Balik na kita sa atin yung pagpangalagi dito sa Bombo Report Sunday Edition. Kagkaroon ng ato naman nga hibaloon sa bahin sang panindugan sa aton nga business sector na hanungo diri sa ginapatigayon by dining program activities ang aton nga Bacolod Traffic Authority Office kangay sa nga clamping kag towing sa mga naga-illegal parking, especially sa aton nga national roads nga yara bala sa mga outer lanes nga dira sila nagaparada, nagatugas ang paggutok sa dalagan sang trapiko kay maduduman naton nakaligan niya na kay nunaano naton si Sir Frank Carbon ang Chief Executive Officer ng Bacolod Chamber of Commerce and Industry, isa gina sa ginapanawagan niya sa aton nga city government nya kun mo ipanghawanan ang mga road obstruction diri sa aton nga syudad agud nga ti mabuhin-buhinan ang trapiko kay ang trapiko amo na kun kisang nagahatag man agunto sa aton nga mga negosyante kay ti ang iban hindi na lang magsulod sa syudad bangod ya sa ti maubos lang ang oras sa traffic. Mga kabombo, yaran sa piyakalinya no Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Mayong hapon, sir. Sige, Saldi. Mabatian mo ko? Oo. Clear gid Sir Frank. Klara itong sunod ko, Saldi. Kaya rin ko sa gwa na eh. Kaya na ito ko sunod lumayinan. Okay na to. Klaro gid ang imong nga signal dire sa amo na Sir Frank. Sa bahin dire bala sa aton nga topiko ang aton nga diskusyonan sa subong nga nahanungod dire kay nanligad to sang pag-istoryahan man pag-istorya man naton imo na nga isagid-sagin panawagan mo nga kung pwede ang aton nga city government hatagan sang focus ang paghawan sa mga road obstruction diri sa aton nga syudad para maiban-ibanan man ang dalagan sang ang kabugat sang trapiko. Ti sa subong nga aton nga bitaw naga-focus sa pag clamping kag towing, especially dira sa mga naga-illegal parking bala sa bahin sa mga aton nga national road nga ti ang 4 ka lane ang mga outer lanes na ginhimo ng parking areas sang iban sir. Ti ano nang imo mahambal ano ni siya maayo gid ni nga butang para man sa aton nga mga negosyo diri sa syudad sa Bacolod. Saldi, nahambal ko subong hindi lang executive sang MBCCI kundi as member ng Bacolod Traffic Advisory Council, which muna ang nag-supervise ng BITAW. BITAW is Bacolod Traffic Office. Sila ang ga-execute sang polisiya kami, ang obra polisiya, kaya ginapa-implementar sa ila. Now, there are 3 things subong i-discuss ko si mo, hopefully, kung mag-interview ka sa BITAW, i-mention mo man number 1, daw mahalipay kami kay daw kaaktibo sa ila subong sa clamping kag pag kuan sang tanaw sang aton dalan nga ginasunod ang mga layi naton ordinances. Pero amo ning i-divide ko at least para bala may direction aton istorya, i-divide ko sa 3 ka klase o puntong akon nga suglanon sinisimo nga hapon.
Number one, ang immediate, ang ikadua, ang medium term, kag ikatatlo, long term na pag-manage ng traffic. Balaan mo, Saldi, ang Bacolod na design ini, ang atong lang Central Business District, no? Isa muna sa alin sa Norte, Lacson, dito sa Soria, Araneta, daw amo-amol man na nagyapon bla. This was designed siyang 200,000, 300,000 pa lang ang population. But today, it's almost 600. Kung adlaw, gadabot sa 800, kaya gadugang pangitagagwa, no? Kasulod So, lipay kami nga ang Lacson, Kagatostaw, amo man dito sa Araneta, the main thoroughfares bala nga gigwa sulod sang aton nga mga tawo, pakadto pakari sa Norte Resort, gina lantaw gid subong sang bitaw. But number one namon nga pangayo, no, nga or anything nga luyag nila tani implementar, ma-call sila meeting anay sa BITAC para makonsulta man kami, no? Oo, that's number one. Ang council, ang advisory council. Number two, which amo ni ang amon ginaayo nga meeting gid kami, kay ang tanan-tanan nga dalan na may ordinance nga no parking to away zone, dapat butangan sang signages. Kabarato lang na, way ganin naguro 150, no? Kada panel. Butangan, no parking to away zone, no parking anytime to away zone. Para lang tao, kabalo, manggali, kahit for many years na nagkamambala, para nga doon tayo mga respetar. So that's number one, gid, no? Number one gali is matawag meeting, kung may implementar sila nga bag-o, no, sa council, ba ngayon man sila advice kung ano ng pag-implement. So, ang advice namon pangayuan nila budget ang aton nga syudad, o kung sila budget, kung wala, mabalik sila sa council, kag mangayo sang supplemental budget, na mag-obra. No, sang tanan-tanan tangadalan, nga no parking to horizontal tangan. That's number one, Saldri, no? Meaning, Lacson, Katoslaw, Araneta, kag ano pa nga, hindi gali ka for ka-parking, kay to away zone o club zone na. So that's number two, amo nang una. No? Now, ang medium term, which is very good, is amo na subong nalantaw ni Mayor Albico, no? O ni Mr. Lacson, Patrick Lacson, nga mangita sang duta. Dara labi na kuno sa tubangan, inada sang Hall of Justice lang, ibakante na dahil yan ang isang kapitolyo, isang province, kartilahan or whatever, imo on a parking. That's very good idea. In all bag-o subong na syudad dito sa Metro Manila, sa Taguig, no? Ang McKinley Hill, dira sa Mandaluyong, Greenfield District, may ilag isla parking. Kantanan nga dalan nila sa sulod sina sang Central Business District nila, may gangalang gida, no parking to ang reason. So, ang provide sila sang pay parking. So, that's very good. That's number two nga kinanglan mabuhat daw. But that will, sa lingko, hindi, that will be medium term, but it will take some time siguro, no? Months or maybe a year. But that very good move na siya, nga dapat sundon ginaton and everything. And the long term naman niya, will take years, is ang Lacson, gamay na ni siya. Kung mo lang yung gamiton tangadalan, pasunod na Bacolod, no? Oo, dapat may alternative is ang San Juan. Yung San Juan, kung pakadto ka sa plaza, pakadto sa Breadcove, amo ginataning mayo nga ruta, kay diretso-diretso ka, hindi ka na magsabad, dito sa downtown area pa. Di ba, no? Diretso ka na sa plaza, dito sa Araneta. Pag-abot mo to sa Bangga, Burgos to, suliko ka patuo mo, ang SM kag Breadco. So that's why sing namon dapat italuhan na istoryahan na sa DPWH kung paano mapalapad ina ang atong San Juan. Kaya major thoroughfares na, ang gaagi ko na di 40 nga containers, kinablang kita mo nang laba-laba kayo, amo na dahil gagi. Kaso ang dalan, isa mo na, instead nga 2 lane o 4 lane, himo na lang 2 lane. No? Kaya puro man illegal structure. So dapat, ang illegal structure, immediate na iya, kuhaong ginatanan. And the long term is i-expand na lang taon upon sa DBWH kung pwede nila na mabudgetan. No?
So San Juan, Lantaon, that's why kayo kami meeting kay Mr. Patrick Lacson na matawag na siya meeting sang bitaw, no, council kay amo nang mga plano nga luyag na mo nga kuan. Kag ang long term long term is dapat ang Bacolod ma-expand na. This is really too small. Kailangan makakait kita bag-o nga Bacolod, bag-o nga Central Business District. Pero mas Iloilo, no? Nakakato ko na ito dito Smallville nila. No? Before, ang Iloilo, kuhan lang, no? Muldilo ni start. Ara lang dadagat yung diyog, no? General Luna. No? So, kuro kung why ko obrang Iloilo sa ila Smallville, dito bla sa daan ng airport sa Mandurriao, sus na no yan si Iloilo. Kuro hindi may sindihan na. Rote, naka-ubras lang ito bag-o. Impact na bag-o ng Iloilo. So, ato na to subong ang tanan nga activities. We should have that. Dapat ang Bacolod maramtes na urban planning. Na kinalan magplano kita subong hindi 5, 10 years, tap 20 years na yung plano. No? Ikanasig lang sa timpo, kag amo na iya subong. So, montat bida na si Mo Salde. Diba, si may pamangkot ka. Sir, Sir Frank, sa bahin sa nga atong unang hambal mo nga ang aton nga mga medium term kag ang mga short term nga mga mahimo kung tani sa aton nga syudad ti sa nakaligad namon nga paghinunanon man kay Bacolod Traffic Authority Office Head Leonard Patrick Lacson ginpahayag nga na ano nya man no nga isa man na sa ginadihon nila nga makabutang sa mga signages diri sa aton nga mga dalanon apang ti daw ang focus gito nila mga sa mga left turn left turn mga amo na bala nga mga signages siguro sa inyo nga council no sir sa Bacolod Traffic Advisory Council wala na niya na discuss sa inyo ang plano niya magpagbutang kay kung kaya mo ganyan subong masulod ng Marso pa kami ka-meeting. Sa Disyembre, wala mga kami ka-meeting, no? Mga 3 na kabulan, wala pa kami ka-meeting. Dapat maabot na may meeting para mabuligan kag ma-advisean. Advisory council kami, no? Meaning, kami ang kurason, kami ang batyag sa mga kuan like indication business sector. Di ako sinada ang ilang nga ginapamangkot, ginakonsulta. Kung pang nanong nakatabo, dahil ipiting ko dali lang, kay subong, way pakatawag ang council, meeting, gayo na kung ma-meeting. Wala pa gyapon. Nga para bala nga kung wala budget sa pagpreparar sina sang no parking, no? Two-away zone. Di mapangitaan namon kwan, supplemental budget, no? Kag mapapasar sa aton nga kasanggunian pang lungsod. Para matagaan sila kwarta budget no na pangubra kay importante na nga ang atong pumuluyo ginapabalo ta ba pareho man abla nga may bag-o nga ordinance wala naman may ta curfew sa kabataan dapat alas 10 puli na kamo ginapauwang ang aton nga City Hall ang aton mga pulis galimbuyong na sila uwang man to announce nga may curfew kita and everything. Para kabalo mo lang kabataan, way kabalo, lubisadan, may curfew. Takop ka na, way ka magani kabalo gali. Kinalan, pabalong ginang tao. No? Basta may layigan ang tao, pabalong din. Di amo man pagbutang mo sina, sang kuana, butangan gidayon sang two-away zone, no parking. Para tolo na, way gani 150 gurong kada plansya. Amo gid sir nos mayara man gali sang Bacolod Traffic Advisory Council ti dapat gid ang aton nga bitaw mag-coordinate man sa Advisory Council mismo kay sila na naghatag sang advice kag ti nakaligad patumo madumduman nato na sir November pa lang gani ginahambal nato ni Sir Lacson nga amo nang isa sa ilang mga nagapanguna nga ginaduso nga mahimuan sa mga signages apang ti kung maka-meeting na kamo mas maayo-ayo ginaguro nga mapatod gid kung nadala dira sa budget basi bala kung ang budget lang to naka-focus lang dira sa mga signages sa dalan lang niya para sa traffic mismo wala nakabutang sa mga no parking zone nga kaangay sila nga tigdako gid tani nga bulig kay mayara bala kun kisa Sir Frank nga ati sa mga business establishment mayara nga iban niya wala sila kabalo nga no parking zone gali ti may mga negosyo manda ti no choice sila kay medyo layo ang mga parking areas ang iba na binila okay lang dira na lang gid sila magpark sa atubang mismo sa mga establishmento Sir Frank
Tama. Kay siling ko lang nga kung adlaw atong population 600,000. Pero ang gasulod mga 200,000 na alin sa norte, sa south, sa east. Why na sila kabalo sa aton mga layidi? Especially kung bago ka lang kasulod no? Oo. That's why butang ang Chinese. That's why nga kung ka-interview ka kay Mr. Lacson, na muna naton nga daw si Mr. Carbon Tugayo, nga pwede ka meeting kay damo to sila mga suggestion, no? Galing sa business sector, no? Para bala nga, balo ko naman, without business, wala taxes no? Na-mentionar man na sa ato nakaligad sang bitaw sir no ang nahanungod dira sa pay parking ang sabahin dito sa atubang sang Bacolod Hall of Justice ang sabahin na dira daw property sang Ayala Malls. Pang magluwas dira sa pay parking sang Ayala Malls kon magpasugot gid man nga ginadihon sa karon ang aton nga syudad pagidya sir nagaplano nga magpasulod sang third party nga company nga amoya ang magadiliher magatuko dira sa narisari nga area magabutang sa mga lugar nga pwede ya mangina parking pay parking man Sir Lacson no kay suno to gani sa iyang study na sang antes nila desisyonan nagadalagan sa sobra 150,000 o kon ang mga nagasulod lang no nga mga salakyan diri sa aton o kon 110,000 nagasulod nga salakyan sa kada adlaw sa syudad sang Bacolod apang ang parking services 7,000 lang ang available Sir Frank. Why kami kabalo sina dapat din-discuss yan na sa council, no? So, ang amon isip it now close to 200,000 ang daytime tang nagadugang. So from 600 population nighttime pag daytime may dugang 200. So it's almost 800. Another 200 na. Amo na. Singkong Bacolod, that's why kamay. That's why ang aton nga long-term nga solution is ang Bacolod may bag-ogig na Central Business District. Hindi na siya kaigo. Iskanan mo muli. Ang space is really too small for 800 population nga nagasulod dire. Para sa Sinilo, Singko? Kanto ka sa Colville, Sinilo sa Mandurriao Airport, nga daan. Sa imo, Sir Frank. Wala. Tinaso na yun, yan ang nililo kung isnart lang na siya, no? Mulilo ni, dira sa pier, isnart, dinalo na, asos na, yan, guro daw rayot, guro na. Galing, they were able to plan properly. 20 years nga planning na yan nila yan, no? Alin ba na yan kay Kimpo pa to ni Noy, no? Si Frank Grillo, plano. That's why guwapong Iloilo. So we should have that. A long-term, mga 20-year plan, blaya. Oo, nga, ang population, sige, dako mo da sa gayo. Sa subong nga Sir Frank no daw ang focus ang aton gid nga commerce diri sa bahin sang aton nga downtown area diri sa Dalan Lacson didto sa bahin sang aton nga Upper East Sir Frank sa diin pagid ang ginalantaw nyo nga mas maayo nga development sang aton nga syudad angod nga mangina commercial district man Sir Frank dala na ang mga plano nga reclamation projects naton para yang ati ginalantaw manadang butangan mas mga business district sir? Hindi na tadiya sa Weste, pabaybay, hindi na pabukid ni kitaya kay white baha. Pakadto na ta dito sa Este. Pakadto sa Morsia, no? Pakadto Granada, dito na tayo pakadto sina. Kakson may circumferential road to mo, no? Pero kita mo na no, ang galing siya bubog to, no? Oo. Saka to pababaw, kat magwa din na yun sa may kwan, circumferential road din sa kwan. Dito pa Este na tayo dapat pakadto, no? Dito pa Murcia na kita pakadto dapat. Ang aton nga ispound. Amo gid sir no kay. Dito na ya kay dire hindi na ta di kinutok na tada butangan pag inadang reclamation so nano na gid. Hindi na ta may tsindihan na, no? Mas maayo gid sir no kay kun lang tawo naton para ma-utilize pagid ang intukod nila nga mga dugang nga mga highways, especially ang mga farm to market roads man kaya mga negosyo bala naton, mga nagabaligya sa mga agricultural products nga dito sa bukid, ti medyo malayo-layo pagid yang ilang biyahion makalabot dira sa Libertad Public Market o kon
sa iban pa nga may merkado diri sa aton nga syudad, ti kun may iban pa yang nga business district nga mas malapit-lapit didto sa mga kabukiran, mas mahapos sa ila ang travel, sir. That's why napakadto na ta sa Murcia. At totong circumferential road, dapat malinaw. No, ginakiyad na mayara na siya tang iya mga dalan nga how to connect na, may poste na. Kinahanglan may plano 20 years na. Kung small na ni Bacolod, di mo na di dugangan mo pag inang nambal mo na reclamation na rayot na hindi na may tsindihan ng Bacolod kagagmay nga sang dalan ta. Diba? Alang-alang mo na tastason pa ang mga buildings kilidalan. Dapat dito na tapakadto sa Murcia. Da malapad-lapad do sa tapakadto sa Murcia. Damo patutubi, no? Hoy, patubaha, ibabaw to yan. Everything. So, dapat ang aton nga Bacolod, that's why nga kinanglan ma-meeting na muna gina-post nato na may batas, may araan sa urban planning dito pakadto. Kung hindi man tato pakadto, sa talisay sila sa conferential to, no? Damo da duta. Pagin. No? Maaangot ta, talisay sila dito sa conferential, no? Wapo na nada, no? Talisay sila pakadto dito ng expansion sa Bacolod, pwede dungan. Amo gid, sir, That's no? why 20 years na ginaplano, Juan. Hindi na yata 5 years na 20 years ng plano. Kaya lang tawo naton, Sir Frank, ti dako gid ng development, especially nga ang syudad sa Bacolod, nagaplano yang mangin super city. Ti kun diri lang gid naka-focus sa sentro, pila lang ka area sang Bacolod ang aton nga development. Ti ang iban nga mga area nga medyo malayo daw mapabayan, especially dito sa bahin pa sa padulong sa Sumag, padulong sa Murcia, nga mga areas naton nga malapad pa man bala nga pwede pa naton nga ma-develop. Sir, kagati kun diri nga daan sa aton sa sentro, Sir Frank, ang aton nga area nga kung mayara ka sa mga salakyan yung kisa, mayaw-ayawan ka papangita sa mga plastaran sang salakyan mo, agud nga makapanaog ka kung sa diin ka man mapadulong ang mga lugar, Sir Frank. Kay gamay na ni. Di volume sang negosyo, kag tao, kag salakyan, sa sininga tsimpo, hindi na ka sang old Bacolod. No? Nga dara ang plaza, nagatiyog-tiyog lang tada, Lacson, Aranita, Burgos, hindi na. That's too small na. Tingnan na magwa na tas na sa old na Bacolod. Napakadto na tato sa Granada. Or mapakadto kita using circumferential, mapakadto na tatlisay silay. Amo na dapat ang plano. That's why nga kinanglan ma-meeting kami para nga maplanuan. Ang problema sa traffic, hindi niya sling nga magataway, gadamo pag itong tao. Gadamo, manikutso, secondary lang tatanan sa Bacolod. Diyos, purino gao, taguro din, So, hindi ta maintindihan na din. Dugangan mo pampal mo na reclamation, no? Hindi na. Butok na yung kayo. Samtang wala pa ng development sa aton nga syudad, kag wala pa gid gani na istoryahan, ti for the meantime, ang iban nga problema sa mga negosyante naton, Sir Frank, especially ang mga may business establishment sa mga kilid, sa mga national roads. Ti ang problema nila, kaysang una, madamo ilang ang mga customers, ti ang problema kaya ang mga customers nilang mga naga-park wala sa mga kilid sang dalan, ti sa subong kay ginadakop sa aton nga mga traffic nga bitaw personnels, hindi na sila pwede makapark, ti nagabuhin ko ng ilang mga customers kay ang iban hindi naman lang magpark, kay kung magpark sila layo-layo pa to nga mga kanto, ibili nilang salakyan balakat pa doon dito sa establishment, ti ang iban sa ila nagdutay kuno ang ilang mga customers. Ano nang imo nga paglantaw, sir? Hindi sa Lacson na ka-park na sila dahil sa side street, first street, second street. 2 sides pa na gina-parkingan, makapark na sila. Alin first street is sa 17, 18, 19. Sige na siya, 2 ka streets for di na yan maparkingan. Dara, yan, Juan. Kasi ditong Gatoslaw, ang may pay parking ka to nga sa Ayala and everything. Araneta naman yan, that's another story. Pangitaan naman na daya kung di mo pay parking naman na daan na thing, no? But, subong dapat ang ubo paginam ayon namon ang ubo liwato na ng iya nga mga building code na nga subong basta ri ka sa main thoroughfare dapat may ara niya parking ni imo, no? Either sa maubra ka parking sa kilid sa dalan or ato ka sa basement parking o second floor parking ka. Liwaton pag inasang ubo ang ila kay di all pa nang ila nga plano na wala yung parking in space ang building niya. Ang sidewalk niya ganyan, mong naging na parkingan.
No? Which is sala, hindi na yan. Dapat may imo nga niya, may isol niya building mo para nga ang imol duta part na should be your parking. Hindi ka mag-park sa dalan, hindi ka mag-park man sa sidewalk. Oh. You have to provide sidewalk. Oh. So, magdamo, liliwaton na. Oh, sa Bacolod. But initanan mahapos ini kung magplano kita sa ang laing na Bacolod. Hapos siya magsugod yan na from zero, kung existing na gadaan, panggubol mo, liwaton mo, siya do kabudlay. Kaya dapat may ara na ta 20-year plan, yung Bacolod na. Pakadto Talisay, Silay, o pakadto more siya. Ti kabay pa sir, ang makalabot gid man or palabot man na namon sa aton nga mga opisyales diri sa syudad sa Bacolod agad nga ti mabasi bala nga wala nila na paminsaran, at least ya masulod sila nga pinsar nga maghuman naman sa nga 20 year ako na more nga project kung paano ma-develop ang syudad, kay kung sa diri lang gituod sa aton nga sentro ginalantaw naton daw hindi gid masolusyonan kay samtang nagadugay, samtang nagamoderno ang panahon, ang mga tao nagadamo naman ang makasarang no maka-afford sang mga salakyan, ti mas madamo ang mga vehicles, mas magutok ang dalan, mas madamo ang ginatukod nga establishment, ti wala na gid sa mga parking area. Sir Frank, madamong gid salamat Sir Frank sa imong oras. Sige, Saldim, mga salamat sa simpo na hatag mo, tigabay pa, mag-discuss kay Mr. Lacson, Patrick, o kung may isa pa na dyan sa kasistan, daw sino na, Rodel Parco na kuno. No, mention mo ni nga pangayo na kami ang council sa meeting para ma-review na ning ginabuhat nila, no? Kad makabulig kami advice man o kung plano pangita kwarta kung kuilang plakwarta. Okay? Madamo nga salamat kay Calde. Ato na batian si Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, kasubong man member ni sa nosang Traffic Advisory Council diri sa syudad sang Bacolod. Di sunugan ni kay Sir Carbon, wala pa sila gali nakahinon-anon. Last time sila nga ginapatawag sang bitawhead sang Oktubre pa or November sa nakaligad nga tuig, isa gini sa mga major factors nga dapat man nakahibalo mo kay sila nagani ang Traffic Advisory Council, supposedly sila maghahatag sang abiso kung okay na or hindi na okay, o kung maghahatag man sang ilang mga dugang da nga pwede mabulig sa pagsulbar sang trapiko naton diri sa syudad. Kabay pa nga i-involve gid ni sila no sang aton nga Bacolod Traffic Authority Office, agod yang padayon pa nga mapaminsaran bala, kay total ang aton nga bitaw nagaplano naman to sang short term solution, magabakal sanduga nga mga signages sa aton nga syudad, ti dapat gid malakip sa mga signages ang mabutangan sa mga no parking zone, mga kung diin dang hindi pwede makapark, kung diin dang ito kung iklam sa tion nga dira kaya magpark mga kabombo diri sa aton nga syudad, kay yung ibang tuod sa aton ti wala man niya sang ideya kung diin gid nga bahin sang syudad ang ginadumilian, kung diin ang pwede pa makaplastar sang ilang mga salakyan. Sa bahay naman sa medium term, ang dugang road widening no, ara project na gani sa aton nga national government, ang road widening ti kabay pa nga malantaw man sa aton nga syudad no, kung sa diin gid nga mga area ang nagakadapat na nga palaparon, agod nga ti mapahagan-hagan man ang daragan sang trapiko, kay pila di ka mga area nga daan sa aton tuman gid kagutok, especially magdangat sa Santa alas 4 sang hapon sa akon alas 7, alas 8 sang aga man no, mga kabombo. Kag sa long term, tiya mo na no, ang dugang nga development sa aton nga syudad sa Bacolod. Kay kung diri lang tuod sa sentro, nagadugang establishmento, ti syempre ang iba niya din ka matukod sa negosyo mo haw, mas mabakal gid man kung yara ka mismo sa tunga, kung yara ka mismo sa commercial area. Ti kung diri lang commercial area, diri lang na di matumpok ang tanan nga negosyo. Samtang ang aton nga mga motorista, kung ang mga nagalagaw, mga visitors, ang mga gusto man niya magpamlaklon, dira man makadto sa sentro. Ang ending, dira nagtingob sa isa ka area, wala sang parking area, ti anong sitwasyon sang syudad. Amo na dapat no nga mapaminsaran gid sang aton nga city government,
mapaminsaran sang aton nga mga pamunuan kung paano ma-develop ang syudad, ang iban nga bahin sang aton nga syudad nga pwede man nga ma-renovate kon mapasanyog no mangina dugang nga commercial area diri sa syudad sang Bacolod. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa takna ng alas 5 sa hapon. Standby kita no mga kabombo, magabuya kita sang pila ka mga pahanumdom, dugay-dugay, balikan naton ang aton nga patrol, si Bombo Denver Quijano para sa dugang naton nga mga balita, especially ang ginpatigayon kay ina no nga rally sa mga komemorar nagadumdum sang aton nga EDSA People Power Revolution, kasubong man ang traffic incident pagka-aksidente sang isa ka police personnel didto ya sa syudad sang Cadiz. Mga kabombo, sa aton nga pagpanubalik makaligid lam sang pinakaimportante nga pahanumdom. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. Radio Bukal Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa takna alas 5 sa hapon. Balik na kita sa atin yung pagpangalag diri sa Bombo Report Sunday Edition. Kag karon no ato naman niya katuan ang ato niya patrol si Bombo Denver Quijano para sa mga balita nga natipo naton diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, especially ang ginpatigayon nga rally sa subong adlaw sang mga pila ka mga sektor para sa 38th anniversary sang EDSA People Power Revolution mga kabombo. Di may pila man ka mga sektor no nga nakahinunanon na istorya si Bombo Denver kag tigin pamangkot man kung ano ang mga rason nila, ano ang ilang mga kausa dito sa ilang ginpatigayon nga mga rally sa subong nga adlaw dito sa dalan Gonzaga no mga kabombo. Kalakip na diraang sa mga nagupod no sa ginpatigayon nga rally ang bagong alyansang makabayan Negros kasubong man ang One Negros Economical Council kag ang Kabataan Party List. Sila na ang pila ka mga nag-upod mismo sa ginpatigayon nga rally nga nakahinunanon nakuhaan sang pahayag ni Bombo Denver Quijano. Yaran sa pakihanin niya no Bombo Denver, please come in.
Yes, bumosal mga kabombo, no? Kagaina, nagsugod sila mga alauna, imedya sa nga ining hapon, February 25 to 2024, kung sa din halin sila sa may Lagun, no? Sa may Kapitol Lagun sila nagsugod, samtang nagabiyahe o nagparada or nagmarcha sila, no? Pakadto diri sa may Gonzaga Street, diri sa may public plaza, no? Kung sa diin mga bulubanta nga sumubra kumulang isa shin ang nag-attend sang sining commemoration o na pagdumdum, no, sang ika-38 nga it's People's Powers Revolution, no, sa nagipatagayon dito kag ang akon man kagaina, no, nga nakuhaan sang pahayag ang isa diri, no, sang nag-attend or ang ilang chairperson, no, nga si si Jimmy Luplop, no, chairperson sang bagong alyansang Makabayan Negros, no, kung sa diin Bombosaldi sa pag sugod gid, no, sang People's Powers Revolution, siya ni naka-attend kag nakitaan man niya, no, ang kadamuon to sang last sang 1980s na natabuan, no, ining People's Powers Revolution kung diin saging patalsik, no, ang former President Bongbong Marcos, no, Senior, no, kasi subong naman Bombosaldi. Yes, Bombosaldi. Ferdinand Marcos Senior, no, si Bongbong Marcos yati Ferdinand nang nga bata nga Ferdinand Marcos gali, no, sa liwat, no, si Ferdinand Marcos. So do na anad ko bla Bombosaldi kay may bongbong na perme ang wano kaya mo natong president. So si Senior gali si Junior na yang subong si Senior ang sanguna. So Bombosaldi, no, mga kabombo nga, no, si Senior, no, Ferdinand Marcos ang motong patalsik nila sang siniman nga adlaw, no, nga nagpanaog man sa pwesto nga ginabuslan man ni former President Cory Aquino. So ang isa naman subong diri nga ilang higlikoton Bombosaldi kung sa diin nga ang mga memorandum or ang patigayon man sang gobyerno, no, sang espesyalisang charter change o kon ang chatcha. So ang ilaman nga ginapakibagbato nga hindi sila magsugot sa mga amuna nga mga amendment kay bangod isa man ko, no, sa makapapigado pagidong sa mga pumuluyo, no, sa bansa sa diri sa Bugos, Pilipinas, Bombosaldi. So Bombosaldi, no, mga alas 4 kagay na sa hapon nag-pull out na sila natapos ng ilang memorar, no, kag sa diri man, no, sa may daan di Blanca City Hall, Bombosaldi, no, may man diri may nag plaster man, no, sa ilang mga sa signage sa ilang mismo man nga pag commemorar ang EDSA People's Powers Revolution, Bombosaldi. Kaupod man dito kagay na ang mga pare, ang mga madre nga ara man sa sa may Bacolod Public Plaza dra ngayon mo sila sa may likod kagang Kabataan Party List ang Gabriela kagang ang Bacod Manobela man, Bombosaldi. So gay ilang man ginatingog, no, ang ilang mga gusto ipabati, no, sa aton nga gobyerno. Bombosaldi, no, mga aton na pamatian si Jimmy Luplop, ang chairperson sang bagong alyansang Makabayan Negros. No, sa liwat, ano diri ang inyong patigayon nga rally protesta sa hanungot nga sa ika-38 nga anibersaryo sang EDSA People's Power? Amo ni siya nga adlaw, amo man ni siya nga pizza nga napapanaog, napukan sang pumuluyo ang diktador nga Marcos. So ginahiwat, ginakomemorar, subukan ginahanduraw nga sa kasaysayan ang diktador, ang porsado sa marsyalo napapanaog tungkol sa pagtingob sa pumuluyo. Amo na ginahanduraw subong ako nga tunaan ang leksyon. Kay kung hindi matunan ng leksyon sa natabo sa nagligad 1986, magabalik ang kahimtangan nga ang pumuluyo nagapigado. Korte ang kapigadohon subong. Kag sina nga punto nagpagawa naman ng Kongreso sang charter change nga proposal. So pagsabat sang kahimtangan subong nga ang charter change o pag-amyenda sa konstitusyon hindi amo yung solusyon nga ang resulta tatlong mangin ang ekonomiya kontrolado na sang pipila ka dalagko nga negosyante kag sa mga dalagko nga negosyo sa
kaluwas. Ikaduha, puwerte ang matabo nga political repression. Kay madamo isang protesta, madamo na sang mga reklamo, ang political repression magauswag. Kag ang pinakasakit gid subong nga mabatyagan subong sa pamuluyo, ang total nga dominasyon sang mga dalagko nga negosyante sagwa kag sulod. Amo nang resulta, amo na ang magapadayon sang gutom kay mulon sa pumuluyo. Amo gani nga susubong ginahanduraw ang EDSA bangod amo lang man ini nga adlaw madumduman sa pumuluyo, mapahanumdum sa ila nga kung magtingob ang pumuluyo wala sang rehimen, wala sang political nga porsa nga magapadayon kung sala ang ila nga proyekto o programa. So ikapila muna ning attend ka dato Igdri. Madumduman ko sang 1985-86 amo man ding agrali mga kami di. Kami ang mga nabilin nga mga aktivista sa una sang 19 no. So sa pagsugod gid gali sang sa People's Power ara kay gid sina sir. Oo. So kamusta to ang imong halos sang una magsiling ka 100,000 ang imobilisa. 50,000 mahapos bangod sa na nga panahon, 40 ang krisis sa kalamay sa Negros. 40 ang papangimulos, nubo ang sweldo, gutom. Amo nang sa nga mga 1980s, pantog na ang figura ni Abong nga tong maniwang kayo nga bata kay grabing gutom. Amo to nga nagduso sa pumuluyo nga magprotesta, mag-union, mag-organisa apang anong ging sabat, militarisasyon, kidnapping, extrajudicial killing, kakadula ang hindi makita nga mga aktivista, mga estudyante nagakadula. Hindi magnubo sa 40,000 ang nadula ka napatay. Sa subong sila nga panahon, ginakomemorar namon ina, ilabi na sa bagong alyansa makabayan, ang natabo sa tong nagliligan nga 38 anyos. Buhi, saksi kami, buhi pa kami, sa pagtanaw sina sa pagdinak, panay, pag-raid sa balay, pagpugong sa mga rally. Maayo na gani subong sa Negros, wala sa may nagpugong ka nag-checkpoint sa amon. Sa Cavite, sa Southern Tagalog, sa Iloilo, checkpoint sila, hindi sila kasulod. Diri lang ang Negros nga uwaay sang may nagsabat. So kada tuig gali ginakomemorar nyo na ini. So sa ika-38 ka mang katuig. Kada tuig Oo. Kami sa bagong alyansa makabayan, ginapadayon namon gintunan namon ng leksyon sila nga panahon. Kadako sang leksyon nga kun ang pumuluyo nakabugtaw, bugos nga magbilog, ang problema sa susunod hindi magapadayon. Mangod sa ila kusog kapati ang bagong alyansa makabayan nga ang makasabat lamang sini nga problema ang pumuluyo nga nakamuklat na organisa kag nakonsolida. Domo Denver no ti magluwas dira sa bagong alyansang makabayan Negros ti mga kaparian naton muna siya ang One Negros Ecumenical Council no tinagaupod man dira sa ginpatigayon nga rally protesta sa pagdumdum niya sa aton nga EDSA People Power Revolution. Domo Denver. Yes, Bombasal din, no? Sa ako man pag-interview man saya kagay na. Unsa diin bala Bombasal din, no? Ang yagid nga ging tumbok, no? Sa pag-dumdum, no? Kay bangod madamo man inisang kaparian, no? Sang pagsugod gid sang People's Power Revolution nga naka-attend or nag-ara man, no? Sa impatigayon nila, no? So Bombasal di ato na ni pamatian, no? Si Reverend Melvin Pardo, ang One Negros Ecumenical Council. So kamusta ang gipatigayon ninyo diri nga komemorasyon sang EDSA nga ika-38 na sini? Sa sining adlaw sa pag-commemorate sang EDSA Revolution sa katrenso nga tuig ini ginarepresentahan sa nagkalain-lain nga sektor kag dala na diri ang isa sang nag-intragate amo ang One Negros Ecumenical Council katapuanan sa mga kasimbahanan sa bilog nga isla sa Negros nga mo ang chairperson si Bishop Jerry Alminasa of the Diocese of San Carlos, si Bishop Virgilio Abian Jr. sa Iglesia Filipina Independiente amo ang vice chairperson kag sa nagkalain-lain nga mga religious sector nga yari diri kag ginapakita gid nga ang EDSA buhi kag ini siya may panawagan una ang pag-untat na sa ginatawag naton nga ginaduso nga charter change sa sining administrasyon. So ikapila nyo na ni Father sa pagsaulog sini nga ikaw pila mo na ni nga it's been more than a decade naman sa pag-join na akon sa sining kausa tungod nagapati kita that through EDSA Revolution that is the best example of democracy
the restoration of democracy nga dapat ang pumuluyo kung nagahugpong bisan sino pa nga makagaho mapatalsik tungod nagapati kita nga ang tingog sa pumuluyo amo ang matutuod nga tingog sa Dios. Honestly, mga imo dugang ihambal sa aton Ang aton gid ginapaabot sa tanan nga pumuluyo nga Pilipino nga nagapati sa demokrasya sa paigugma kapagidait nga untato na ang Chacha. People's Initiative na CONAS or CONCON, ini siya ay wala nagaserbe sa interes sa pumuluyo. Hindi konstitusyon ang rason sa kapagidoon sa Pilipino, kundi ang isa ka sistema sang korupsyon, isa ka sistema kung sa din wala gina-address ang root cause ang problema sang mga Pilipino, ang kamahal, kagadamo na nato nga kautangan sa guwasang pungsod. Bombo Denver, no? Ti daw parehas nga ang panawagan sa bahin sang Negros Ecumenical Council kag sang bagong alyansang Makabayan Negros sa Bombo Denver, no? Nga nagapamatok gid diri sa ginaduso nga People's Initiative para sa pagligwat sa aton nga 1987 Constitution, Bombo Denver. Pero sa nakita naton hindi lang mga nakalabot sang una kung paano nag-umpisa ang People's Power Revolution bangod bisa ng mga estudyante nato ng mga kabataan nagaupod diriya sa ginapatigayan nga rally protesta, Bombo Denver. Yes, exactly, Bombo Zaldi, no? Kaya bangod ang ako aton pinsar bala, no? Kung party na sa EDSA Revolution, so ang mga nagarally protesta, so ga-expectar kita nga makatibulangan lang. So sa kagaina, Bombo Zaldi, no, sa nakita na kon may haraman sang kabataan party list, which no, biskan matuod sang wala dito sa sang time no nag People's Power Revolution, pero no may haraman sila may napagipagbato nga magipag-angot no sa bang anong daman ini sa edukasyon no. Kaya kuno sa iyaman nga ang edukasyon kuno may haraman sa nga ginapang bluff no or something mga tudlo nga hindi maayo, which is ma-adapt man kuno sa mga ibang generasyon kung hindi pagpanindugan no sang nakakabalo o kung sa mga may hinahibaluan nga daan, Bombo Zaldi. So gusto niya no mapukauman ang mga kaupod niya nga mga estudyante no kaya hindi man kuno sa tanan nga maginatudlo sa eskwelahan insakto no. O depende sa panulukan nila. Suno man niya siya, Bombo Zaldi no. So Bombo Zaldi no ang ang interview ko man ini ang sa kabataan party list no nga si Florence Guson sang kabataan party list. So sir no, kamusta ang imo diging patigayon nga speech no kagina sa nabtan ni nako? Ano ang mga inyo ging talakay sa pagkomemorar sang EDSA? Sa bahin naman no sa kabataan, yung talakay namon ang provisions nga ilahilabtan sa ila pagduso sang charter change. Amo ang provisions sa term extension, kang provisions sa pag-own sang any interest diri sa sulod sang Pilipinas, specifically sa pag-own sang schools kag sa pag-own sang media. Kay sa amon nga paglantaw una-una sa tanan ang own sang schools and media here of foreign corporations kung 100% will allow them to control our curriculum and control the information that flows through our information channels. And sa pagkontrol nila no, mapapati kita nila sang ila gusto nga ipapatihon sa aton kag himo i-kondisyon kita sini nga nga batunon na lamang ang mga polisiya nga hindi man killing sa interes ang pumuluyong Pilipino. Sa edukasyon naman sa current nga constitution ay hindi pwede makapanghilabot ang bisan sino nga dumuluong on foreigner sa paghimo no sang curriculum naton. When that provision is ginhilabtan, allowed na sila no to create their own curriculum that aligns with their own interests kung gusto nila kita nga educate. And education is at the heart of our national culture. And if we give up if we give them control over our education, then we give them control over our national culture. And sir, lastly ikapila mo na ni attend sa pagkomemorar sa EDSA? Well, I've been attending for I think around 3 years already since 2021. So kumusta sa tatlo mo kakatuig pag-attend sila nga mga muni? Well,
attend the commemoration because I believe that the spirit of EDSA should be kept alive. The spirit of EDSA was returning our democracy from a tyranny that has plagued us for at least 20 years. And remembering the spirit of EDSA will allow us to move on as a country nga we learn our lessons from the past. We do not just forget kung ano ang natabo sa nagligad naton, because what happened in the past was a painful lesson to the Filipino people about our experiences under a tyranny that has led us near death. Ganon. Ti amo na ang panindugan man niya sa mga kabataan, sa Kabataan Party List Bombo Denver, sa ila man niya nga pagtindog o podera sa iban pa nga mga sektor, ti sa ila man ang mga panindugan Bombo Denver, makita man naton nga mayaraman sang punto ang ilang ginapanawagan sa aton nga gobyerno kadungan sa pagdumdum diri sa EDSA People Power Revolution Bombo Denver. Yes, exactly, Bombo Saldi, mapabata o tigulang man nga nagadumdum gid sa isa sa pinaka importante nga natabo diri sa okon sa bansa sa Pilipinas ag sudayin sa pagbuligay sang tanan nga tawo na acquired gid o kung nakuha gid ang mga ginagusto, Bombo Saldi. Amo gid ati dala na sa aton nga maragtas, pero magluwas dira Bombo Denver, balik kita diri sa mga balita naton sa lokal. Ang may-ara dira sang 4 ka tuig nga bata na lapakan sang isa ka salakyan sa isa ka merkado din ni Bombo Denver sa Burgos Market ni Bombo Denver. Makaluluoy man 4 ka tuig pa lang nga bata na lapakan. Ano gid niya natabo? Yes, Bombo Saldi, nung kagabi sa Pebrero 24 tuig 2024 alas 7:30 sang kagabi kung sabihin dira sa may Galo Street, Barangay 22, Bacolod City kung sabihin ang bata ni nga 4 anyos bala, Bombo Saldi nga ginaligar nga naghampang-hampang sila kaupod sang ilaman nga mga kabataan man kung sabihin nang ini ang 4 anyos nga bata nga lalaki Bombo Saldi. Nagsuhot ini sa dalom sang adventure nga salakyan so kung magabat adventure nga salakyan mataas-taas ini kagara ina siya sa dalom samtang siya nagapanago dito sa dalom sang salakyan ang babae ni nga driver so ang driver ni nang before siya gani nagsaka sa yang salakyan panghatag pa ini sa kwarta or siyempre Bombo Saldi may damo madra sa mga kabataan bala nga nagahampang-hinampang or may magano da sang salakyan kapangayo kayo so nagsuno sa pulis naghatag pa ini sa kani kwarta kag sa pag-check area sa mismo niyang salakyan iyang driver's view dira sa mga duwan niya nga mga side mirror so kalimpyo kag tarong so wala abi niya nga wala siya may mabungguan or may matrasan pero samtang sa pag-iya nga pagpaandar sa iyang adventure nga salakyan ginali lang ini nga nalapakan ang 4 anyos mismo nga bata ini nga lalaki, Bombo Saldi. So pagka atrasa rin ang driver nga babae nagkulbaan so at least wala ya iniging palugyuan ang iya nga mismo nga responsibilidad ini diyon ging hingagaw kaya padala sa ospital and 1 to 2 hours so gindeklara ini isang doktor ini ang bata or ang 4 anyos nga bata na ini napatay tungod sa serious nga na aguman niya o kung niya ginakuha sa pag-atras ang isa ini ka-adventure nga salakyan. So sa pag-initial sa investigal sa kapulisan, ang driver sang salakyan kag ang ginikanan sa bata na ini mayara na sa lasang initial nga pag-ariglohanay kung sa diin ang driver sang adventure naghatag ini isang bulig pinansyal sa ospital sa paghamyang sang bata at sa dugang nga cash assistance or cash financial sa pagpalubong sini Bombo Saldi. So hululaton lang gid ini sang kapulisan kung ang inibala ang pamilya mapasaka pa ni kaso kay bangod naginabaton nila naman ini ang kwarta nga ginahatag sang naka-atras ang ila mismo nga bata, Bombo Saldi. Bombo Saldi, ari bala ato ni pamatian, kaya ako gimis maging katuang ko dito sa ilang stasyon, siya
Police Captain Francis De Pasukas, ang officer in charge sa Police Station 4, aton ini pamatian ang iyang mga dugang nga detalye. Okay. Sir, no, good afternoon. So, kamusta ang paano to natabo, sir? Ang pila to ang edad sang bata nga na iptan dra sa may Burgos Market? Mga alas 7:30 sang gabi, isang February 24, no? May isa ka aksidente nga natabo, no? Dira sa may atubang sa isa ka establishmento sa may Galo Street, Barangay 22. Kung diin ang atong biktima si isa ka minor, no? 4 years old nga bata nga lalaki. Kung sa diin, ni siya no na igo sang salakyan pag atras, no? Kaya iti ang aton nakabunggo is nag-atras saya. Nga wala nakita kay ang bata na sa dalom salakyan, siguro ang bata gahampang kung lagsa na gahampang panaguay. Kay ang kabataan gani nga iba nakita ya kay tagaan niya man la kwarta kay may araman ang kabataan isa ka pangay pamahaw nga naghatag. Ti ang iya salakyan ning check man kuno side mirror tad wala sang tao. Hindi gid makita ang bata kay sa dalom. Sa dalom sa sang buli sang salakyan sang pick up. So, pila na edad sang nakabunggo, sir? Babae ni no? Babae, no? Mga 35 years old. 35. So, kamusta, sir, ang bata na dead on the spot niyo or nadala pa ni sa ospital? Gindala pa sa ospital, no? Nadala pa sa ospital. After 2 hours sobra, more or less, na-declare siya nga patay sa attending physician. So, sir, ang nakabunggo, naglagyo ni or gatubang ni? No, nag-surrender siya, no? Kag nag-extend siya dayon sang bulig sa pamilya. Mahal nga bulig? Siyempre sa hospital, kag sa paghaya sang bata, kag financial, nagbulig sa way kami kabalo kung ano, kay sila lang to nagsurihanay. Kag nakita ko ang ginikanan, no, nakita man lang aksidente ang tanan, hindi hungod ang tanan. Siyempre aksidente hindi tanan malikawan, no? Sa isa lang ka pamisok. Ti ang wala nagway siya nagpabaya ginhimo yang tanan nga kag-speaker man anong natabo kag hindi man sa malagyo sa iya obligasyon kag ang ano man himo ya. So regarding sa family sa bata sa mapasaka ni kaso sa subong may initial settlement wala pa to naghambal ang pasaka sa kaso pero ang bulig sang nakabunggo ginabaton niya. Ginabaton niya. Depende pa na no kay follow up ta pa na. Ito under investigation pa man na. Pero nakita ko na may initial settlement between sa ginikanan sa bata kag sa nakabunggo, nakaipit. Andas sir mga panumdum nimo sa mga ginikanan sini. Ang biktima ta is mga mostly sa minor, no. Sa labton ta pa ni hindi sila dapat ni palagawon sa dalan. Especially ang mga pamalay nga lapit sa mga commercial area, lapit sa mga main roads, dapat ilan ni pagabantayan, pagatutukan, no? Kaya ti amo na pag-idaron, bantayan pag niya obligasyon ni sang ginikanan. Ti dapat kita nga ginikanan atong kabataan hindi ta pabayan. Kung oras ang wala sila sa panimalay nila labi na minor, papulion ta para man sa ila safety. Para malikawan ta ang amo nga insidente nga aksidente nga natabo. Thank you, sir. Bumo den no ti masubo gid ang natabo sa 4 ka tuig nga bata ti wala pa gid nakamuang-muwang ang sa ginikanan ti dapat sa mga kaangay sina bantayan gid especially kung ang inyo mga panimalay malapit gid sa mga busy roads bala madamo sa mga salakyan nga ti pahanumduman man hindi pwede nga magapanaguay sa dalom sang salakyan kay ano man nga oras posible na nga maglakat base maglalapakan mo Denver. Yes, exactly, Bobo Salde, no? Kaysa dira nga lugar sa barangay 2, no? O kung 22, o kung barangay 22. So, madamo nila dira sa mga panimalay, no? Biskan ang mga dalan dira nga busy or ginalabyan gid sa mga dagko nga mga salakyan, mga pribado, publiko, o kung ano man dira sakyanan, no? So, ang ini nga mga minor nga mga bata, no? Minor de edad nga bata, ari pa niya sa paghinangup o kung sa paglantaw, o kunwari pa niya dapat sa pag-supervision sang ginikanan. So, dapat gid obligasyon gid no sang mga ginikanan nga pag-atiman sa mga ilang mga kabataan. So, kung ang ini wala pa sila mismo nga panimalay, ang taon gid bala no sang biskan din ini no para agod nga maibaluan naton nga ang aton nga mga kabataan or ang ilang nga kabataan no safe man bala Bombozalde. Maraming salamat mo Denver.
Yes, Bombo Salde mga kabombo, no? Ini nga balita gikan sa patrol. Ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! At nabatihan si Bombo Denver Quijano, mga kabombo, sa aton nga balita diri sa patrol. Kriya mo na mga kabombo ng aton mga natipon nga balita sa subong nga Domingo petsa 25 sa bulan sang Pebrero 2024. Naglapaw na kita sa aton nga oras. Ti mga kabombo para sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo Report Sunday Edition. Ini si Bombo Zaldi for December sa number 1 and most trusted region from the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Ikaw lang. Sa kalipay ukon sa kasubo,
sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon, sa maayong lawas, ukon sa balatian, tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inig hapon inyo utod kabyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga naga-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa, Ang Pamilya Karon, nga nagaabot sa inyo kada Domingo sang hapon. Ginatamyaw man naton sa isa kamayong hapon, kag malipan nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kanginan diri sa atong programa, ilabi na gid sa mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar, nga malabutan sa sining atong programa, kag subong man ang mga pamilya nga nagatelipon subong nga hapon sa paghulat sa sining atong programa, Ang Pamilya Karon. Malipayan man nga pagpamati sa mga tagpadala sang atong sulat, sa mga nagpaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions, paagi sa text messages, kag sa mga kauturan nga nagasunod sa aton via live streaming. Kabay nga yara kamutanan sa mayong lawas, kag nagapadayon nga nagakabuhi sa bugana nga grasya sang Dios. Kag sa gihapon, kaupod naman naton ang aton regular kag always available nga manuglay guys sa kanginan, nga wala sang iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Ngayong hapon sa inyong tanan, si Father Francis, lagi hapon ang aton nga mga partner sa kahanginan, Sister Mercy, kag sa aton tanan nga tagpalamati. Kag subong man sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon. Ang aton tagsulat subong hapon nagapatawag lang sa ngalan niya John. Nga siya magasaysay sa aton sa nga problema sa kabuhi, nahanungod sa iya problema sa iya pamilya. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man sa mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Upod kay John, mga muyo kita. O Diyos nga may gugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sa amon utod nga si John. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sining nga tion. Ginoo, tuboran sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imong espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sang mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibubo ang imo grasya. Agod maeksperiensyahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Tugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag baladsyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya, sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi, agod ini mga oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo. Paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa isa ka drama, pamatian nato na pagsaysay na John sa iya nga palaligban. Nahanungod sa iya problema sa iya pamilya.
kag ini pagasundan sa pagpanugya ni Father Francis. Dear Padre, ako si Junjun, 13 anyos, 4 kami kamag-utod, kag akong pinakamanghod. Ang akon iloy, isa ka prostitute, kag ang akon amay, drug user. Hindi kami ang una nga pamilya ni Papa. After 10 years nga pag-upod nila ni Mama, ginpabulag sila ni Tita nga utod ni Papa. Nagdako kami nga hindi maayo ang sitwasyon sa amon panimalay. Ang amon kamagulangan, naguntat sa pag-eskwela sa high school, kag nag-ubra na lang. Ang ikaduha ko nga utod, naglayas kag nag-upod pakilimos. Ang ikatatlo, 16 anyos, napabusong niyang iyanubya, gani kung kaisa na lang siya nagapauli sa balay. Agud mahang pa ninyo ang tanan, suguran ko nga akong pagsahisay. Pa, untat tinanamblang bisyo mo ay? Hindi gani paghilabting bisyo ko ha? Nga nga wala ka nalang maghalindri sa balay. Nga nga wala ka magsunod sa mga magulang mo. Naglalayas sila. Kung tani naglayas ka man. Hindi ko pag-istorbo ha. Hindi ko pag-istorbo ha. Eh matulog ako. Gusto ko man tani nga maghalindri sa balay. Pero naluoy ko kay Papa. Bisan pa nga ginauna niyang iyang bisyos ang sa amon. Amon ang rason nga naglayas man ang mga magulang ko. Nadloks lang magutman. Pero ako, padayonon ko nga akong pagtuon na. Bisan pa nga mabudlay. June? O ari o. Kanon kag sudan. Panyagahain na. Nagakinaon na mga classmates mo. Ikaw ya, nagatulok lang. Sige na. Kan-ana ina. Oo, ma'am. Salamat kin, mama. Ay, ho, gali. Din ka nagkuha sa bakal mo sang project mo? Gintagaan ko sang iban ko nga mga paryente, ma'am. Amo gali. Si mama mo ya, diin siya? Yang wala ka nagupod sa iya, haw? Hindi ko gusto nga magupod sa iya, ma'am. Eh, may ginaupod naman siya nga lain nga lalaki. Pag nabatyaga namon nga, hindi naman kami priority ni mama. Gani matinguhan lang ko para nga makatapos, ma'am. Gusto ko na gid niya maghalin sa amon balay, Padre. Tungod hindi man namin amon sitwasyon sa pangabuhi. Wala gid ako sang saligan sa akong pamilya. Isa pa, bata pa ako, Padre. Kag wala gid ako sang sarang makadtuan. Anong buhaton ko, Padre? Sa diin ako makadtong may makabulig sa akon. Laygayiman ako, Padre. Pamatian gid ang panugdaon mo. Madamo gid samat. Ang Junjun. Karon nga adlaw aton nga ginpili ang sulat ni Junjun, 13 anyos. Kag suno sa iyang sulat kag iyang palaligban, nagapalibog siya kung diin siya makanto sa edad pa lamang nga mo ini 13 anyos. May 4 siya kamanghod. Sa mga ginikanan nga nagapamati subong sa iloy kag amay, madamo sa mga bagay kag butang nga aton tun-an sa sinisulat ni Junjun para sa aton karon. Suno sa iya nga pagsaysay sang iyang kabuhi kag kasaysayan, ang iya nga iloy isa ka prostitute. Ang iya man nga amay, drug addicts. Kag sa sini nga matawag naton nga sitwasyon sa sulod sang panimalay, ako na malaragway, Junjun, kung ano ang matag-adlaw ninyo nga pagsinalayo. But sing ganon, kung prostitute ang imo nga iloy, Junjun, nakasiguro kaihan nga ining imo 4 kamanghod siling nimo, utod gid nimo ini sa imo nga amay?
Ukon ba si lain-lain nga amay ang iban sa imo nga mga utod. Junjun so rigid, no? Pero aton subong tan-awon ang matuod-tuod iya nga senaryo sang isa ka babayi nga ginatawag babayi nga manubo sang lupad. Babayi nga nagabaligya sang hingalit nga kalipay. Babayi nga sa diin halos ginakadlawan kag halos ginalibak sang kadam-an. Babayi nga ayhan masiling sang iban nga mga tao nga wife of the community. Bangon na kalain-lain nga mga lalaki ang iya kaupod sa iya nga pangabuhi. Kakun amo sini ang iya nga sitwasyon kag ang iya nga pangabuhi Junjun. Akon malaragway subong kung ano ayhan ang sitwasyon, kung anong oras siya naghalin sa inyo nga balay. Anong oras siya nagapauli sa inyo balay, kag kung ano ang inyong sitwasyon sa sulod mismo sang balay. Kung matatapan kamo sang inyo nga iloy, sa imo nga edad nga 13 anyos, masiling sa mga tigulang sadtong una, nga ti may gatas pa ang imo nga baba o kundila. Kag posible gid nga hindi na kamo matatapan sang imo nga iloy. Kay ti ang siling sang kalabanan niya nga ti nagapangita sa sang kwarta. Agod nga matatapan kamo. Amo na gid lamang bala sini, Junjun, ang pamaagi o kung ang solusyon sang kapigaduhon sa pangabuhi. Dugang pa, Junjun, nga nagapamangkot ikaw subong kundiin ako makadto. Wala ako sing kadtuan. Kagway ako makahibalo. Kay sa imo nga kabuhi, Junjun, sa imo nga sulat, nagsiling man ikaw nga may 4 pa ikaw kamanghod, ambot sing ganon nga ti 5 kamo tanan. Kag kung 13 anyos ikaw, di ano ang natabo sa imo yang mga manghod kay si tatay nimo mga drug addicts? Ano nga klase sang drugs ang ginausar ni papa mo, Junjun? Isa man ini ugaling kasensitibo nga nga topiko sa aton nga programa. Kay ini nga topiko masyado gid ini ka popular. Hindi lamang diri sa Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan. Pero kung magsiling ikaw iya sa imo sulat nga addict, ano nga klase sang addiction? Junjun. Drugs bala nga ginausar sang halos kadam-an nga kung sa kapigaduhon sini, ginapamaligya ang pagkabutang agud masustener ang ilang nga bisyo. May ginatawag man, no? Halimbawa, karon way ka na sang obra nga buhaton, napungko ka lang dira, mag-uyat sa imo nga cellphone, addict ka na sa cellphone, addict ka na sa gadget, kag tanan-tanan, addiction man ina, Junjun. Nga wae na gid sa mahimo ang isa ka tawo kundi magpungko, maguyat sa iya nga cellphone, magatubang sa iya sa padira nga mga gadget, waay na sang maobra bilog nga adlaw. Ni hindi gani na makahimos kun kaysa isa, bisan magtig-ang o kung magpanglaba o kung magano dira. Kaysa sini moderno nga panahon, nga ihan matawag naton, nga ti, amo ini ang year of the millennials. Ti ano nga klase sang addiction ang buot mo sing ganon Junjun sang imo nga tatay. Kay ti siling nimo sa imo nga edad nga 13 anyos Junjun, ikaw pa iya naglaygay kay papa mo nga bayaan niya ang iya nga bisyo. Ti anong sabat sang imo nga tatay, ikaw pa ang iya ginpalayas, no? Pariyo ka man sa mga utod mo. Ti ano na lang ang mangin palabuton, Junjun. Ti siling manimo, hindi manimo mambayaan si papa mo, kinaluoy ka man sa iya. Ti, ang mga magulang nimo naglayas na. Butsing ganun may mga utod pa ikaw ialwas ang 4 mo kamanghod, Junjun Kung magsiling ikaw subong, ang mga magulang mo naglalayas na sa inyo nga balay. Ti di na sila subong.
Labing hinigugma nga tagpalamati sa sining aton nga programa ang pamilya karon. Aton gid permi panumdumon nga ang pundasyon sa mga kabataan sa ila nga pagdako 24 oras nagasugod sa aton panimalay. Kung ano ang attitude sang aton nga mga ginikanan sa inyo nga mga mag-asawa, kung ano ang inyo ginahimo permi adlaw-adlaw, ang number 1 dira nga witness sang inyo nga ginahimo sa sulod sang panimalay, amo ang inyo nga mga kabataan. Posible nga naglayas man jun ang imo nga mga magulang, kay nagbatyag na sila sing kahuya sa pangabuhi ni nanay mo, prostitute. Matawag naton nga siling nakon, babae nga manubo sang lupad. Popular ina siya, pero may popular pagid iya nga pagtawag sa ila, no? Galing hindi ko inapag-usaron diri sa aton sa kahanginan. Kay kita nga mga Pilipino masyado gid ka sensitive, no? Nabastusan kita sa mga tinaga, pero ang kamatuoran amo ina. Pero kung magsiling gani ko iya nga prostitute siya in English, okay lang sa aton palamatinan. Pero kung magsiling ako iya nga amo ini siya, again, hindi ko pag-imensionar sa kahanginan. Di, nagakarigkam kita. Amo man ina, nga naglalayas sila. Huwag man mensionar, John kon pila, kung ang naglalayas mo nga mga utod, babae o kung lalaki. Pero naglayas sila, bangod sini nga mga elemento nga nagakatabo sa inyo nga panimalay. So, hindi nami ang amon pangabuhi, siling mo John. Nakamuklat ikaw sa edad mo nga 13 anyos pagidlang. Gani ano ang buhaton ko? Siling mo, kag pamangkot mo sa akon. Diin ako makadto. Wala ako sing kadtuan. John, ti siling mo may 4 pa ikaw ka manghod. Ti kon malayas ka man, bilang edad ni sang 4 mo kamanghod, kung 13 anyos ikaw subong, kung abi aton lang isipon be sa sa agwat, abi tag 2 ka tuig ang agwat sang isa ka sang imo manghod. Ti kung 13 ikaw, ti minus mo ni sa 4 kung tag 2 ka tuig, 8 na ni ka tuig. No? Ti posible nga ti kung 8 ka tuig, at 13 minus 8, o pila nang mabilin sila na karon? No? Kagamoy nang kamanghuran mga bata. Ang imo panghuna-huna, John, masyado na iya ka mature. Mature ikaw, bangod sang palaligban sa sulod sang inyo panimalay. Diin ako makadto. Ti ano iya matabo sa mga manghod mo kuno ay ka na John. Kasi tatay mo iya, way nagid iya sang palaabuton niya. Kung amo niya ang permi niya ginahimo, nalulong na siya sa bisyo. Ang lain pa sinada sa ulihi, kung si mama mo man John ang kinitaan niya sa iya nga pagka-prostitute, amo man ginahatag niya nga kwarta sa iya nga bana, sa imo amay, agud ibakal niya sang drugs, naglain pagid. Ti John, diin ako makadto siling mo. Isa ini kadako nga pamangkot para sa aton sosyedad, no? Te may mga ara dira nga may boys home, may mga diin pa dira nga mga lugar para sa mga pariyo nimo nga may mga problema, kag sa mga kabataan nga ginabandonar sa ilang mga ginikanan, sa mga street children, kag sa nagaliho-liho nga mga kabataan nga sa diin patumbayaan man sa mga irresponsable nga mga amay kag iloy, pariyo sang nanay mo, so rigid John, kag subong man sang tatay mo. Di din ikaw makadto. John, hindi anay pagbayai ang imo mga utod. Kung naluoy ka kay papa mo bangod sa iyang bisyo, mas kaluoyan mo ang 4 mo ka mga manghod. Kay kung bayaan mo inada, si tatay mo nga irresponsable, si nanay mo nga amuman, ti magalain na gid lang ini ang ila sitwasyon. Gutom, lack sang parental love,
fatherly love kag motherly love. Kag ang isa pagidaya iya ang makahuluya nga bunga sang ilang nga ginahimo sa sosyedad. Kag sa ulihi John, na luoy ako sa imo, no? Kag sa imo mga manghud mo. Kabalo naman kita sa aton sosyedad nga mga Pilipino, no? Nga kun may background gani kita sa aton amay kag iloy, masiling na sila gayon. Ay ina siya, bata na siya sang prostitute. Ay ina siya, bata man na siya sang drug addicts. Daw ay nagid bala John sang sang buwas damlag nga maayo para sa mga katulad mo nga may palaligban nga pareho sini. Amo ini kapintas sang aton sosyedad. Ka-judgmental kag pagkatapos ang pagtanaw nila sa aton way nagkikita sa matahom nga buwas damlag. John, antos gid, no? Kag pagkatapos siling ko, tatapa ang mga manghod mo. John, hindi pagpabay liwat suliton ko. Kung naluoy ka kay papa mo, mas kaluoyan mo ang mga manghod mo. Kay kung bayaan mo ina, John, magalala kag magalai na gid lang ina. Kamanghuran nyo, pila palang katuig, magabatyag na sang kagutom, way sa sing iloy nga dangpan, kay way man da pirmi inyo nga iloy, bangod, pangita sa iban nga mga lalaki, agud makakwarta. Kagay mo amay, way man dira bangod sa iya nga pagka-drug addict. John, salamat gid sang imo nga sulat. Kakabay pa sa mga nagapamati sa aton subong, sa mga kabataan. Hindi ka mo magkahuya. Nasiling man gani nga ang hindi makahibalo magbalikid sa ilang nga ginhalinan, hindi man ila sa makaabot sa ila padulungan. Kag ginasiling man gani, John, hulamon ko na lang ini nga kagayunan sa aton man nga katag-as ang aton nga mga handom, kung ano kataas sang aton nga lupad, amo man ina katunog sang aton nga lagbong kung magtupa kita sa duta. Yun, sakripisyo gid anay, no? Sa pihak sinitanan, again, hindi pagbayae ang imo mga manghod. Sa mga kabataan nga nagapamati subong, kabay pa nga ini nga mensahe nga inyo nabatian subong, sa sulat ni Junjun, sa eksperyensya sa epanimalay, sa iloy nga prostitute, sa amay nga adik, maghatag sa inyo sang pagtuon kag pagpamalandong, tuon sang maayo. Way na sang pinakatamis pa, nga madulot ang bunga sang balhas sang pagpangabudlay, sang sa nagapahapos lang, nga sa diin, waay sing maayo nga padulungan. John, salamat gid sang imong nga sulat, kagkabay pa nga ang Dios sa gihapon upod sa aton tanan sa imo. Kagkabay pa nga ang imo nanay talikdan niya ining iya nga bisyo, ang imo tatay talikdan man niya ang iya sini nga bisyo sa pagkaadik niya. Kag tatapon nila kamo nga mga kabataan kag ang inyo nga mga magulang liwat nga magabalik sa inyo panimalay bilang normal nga panimalay nga may amay, may iloy, may kabataan, kag subong man matawag nga balay. A house is not a home if there is no one there. Sa inyo tanan, salamat gid sa inyo gihapon nga pagpadala sa inyo nga mga sulat. Kakabay pa nga ang Ginoo upod sa aton tanan, ka mga bendisyon sang tanan naton nga mga hilikoton adlaw-adlaw. May God bless us all. Madamo nga salamat Father Francis sa imo nga mga panugyan sa aton utod nga si John John. Kagabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man John John sa imo nga sulat kag sa imo nga pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga nakahatag ini sang kasanag sa imo pangunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo. Maalwan, maluluyon kag mapinalanggaon. Amo nga makadangop gid kita sa iya. Ilabi na gid sa panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw. Amo nga may kabuhi man kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya.
O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining atong programa Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ag sa sinigihapon nga istasyon. Aton man kinapasalamatan ang nagpatigayon sa sining nga programa nga mapalayag sa kahanginan. Ilabi na gid sa aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag sa tagtumalahan sang sining nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabayan ang bendisyon sang aton mahal nga makaako, magpabilin sa tagsa ka membro sang aton pamilya. Inigihapon na inyo abdan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa takdang alas 6 sa gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos ng Pilipinas, sa Bugos ng Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 24 sa bulan na sa Pebrero sa nitog 2024. Kagaron, kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Isa ka pulis patay matapos maksidente sa syudad sa Cadiz, Negros Occidental. Mga katapos ng 79th Infantry Battalion sa Philippine Army nga napilasan sa engkwentro syudad sa Escalante, nakabatan sang Wounded Personnel Medal. Silay City Police Station, liwat niya magapatigayan sang fannaran sa balita national. National Historical Commission of the Philippines kag partner agencies gindumdum ang 30th anniversary sang EDSA People Power Revolution. Philippine Navy officials ginbisitahan ang mga tropa kag key installation sa Kalayaan Group of Islands kag Puerto Princesa City, Palawan. Forest fires nga ginrespondihan sang Bureau of Fire Protection nagdangat sa 7 sa balita international. Ukrainian President Vladimir Zelensky liwat niya Volodymyr Zelensky liwat niya ginpromisa ang kadalagan batok sa Russia sa ikaduha nga anibersaryo sang invasion kahapon. Balita sa inampang Filipino Olympian kag pole vaulter EJ Obiena liwat nga nakakuha sa gold medal sa ISTAF Indoor Tournament sa Berlin. Sa balita sa entertainment, sa Milby kay 2018 na Miss Universe Catriona Gray nagbulagay nagidman bala. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa gabi kagamuyat na makabombo ating mga headlines. Kagkaron sa ilang natin sa detalye nasa ating nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alchario. Kag Bombo Zodi Foro the second kagkaron sa ilang natin sa detalye nasa ating nagapanguna nga balita lokal. Patay ang police officer matapos nga maaksidente sa National Highway sa Hacienda Ributon, Barangay Tinampaan, Cadiz City sa Pebrero 23 alas 8:30 sa gabi. Ang biktima ng kilala si Police Staff Sergeant Ronnie Gamboa Jr., 35 years old, sa Purok, Elco, Barangay Kaduhaan, Cadiz City. Sa investigasyon sa Cadiz City Police Station, nakasakay sa motorsiklo ang biktima sang ini ang nagabiyahe nagikan sa syudad sa Sagay. Sa nakalabot ini sa area, wala sini kontrolar ang pagdala sang iyang motorsiklo kag naaksidente. Gindala pa sa Cadiz City District Hospital ang biktima apang wala na ini nakasalbar. Samtang ginawardan sa Wounded Personnel Medal ang 4 ka personel sang 79th Infantry Battalion nga napilasan sa nagduntad nga engkwentro sa Sitio Mansulao, Barangay Pinapugasan, syudad sa Escalante sang Pebrero 21. Ginaward kay ni Deputy Brigade Commander Colonel Victor M. Lapitan sa 4 ka soldado ang medalya sa ilang dedikasyon sa pagserbisyo sa pagprotekta sa mga tao kag pagpabilin sa kalinong sa probinsya sang Negros. 4 ka katapos sa militar nga nasamaran yang ginlawkepanan day 2nd Lieutenant Franz Jerry Gonzalez nga nakaangkon sang igo sang bala sa natuo nga tuhod. Private First Class Sandy Segayle nga nakaangkon sang samad sa ulo kag Private First Class Gizard Casten Messina nga nasamaran sa nawala nga bahin sa lawas nun sa ibangod sa shrapnel kag Kafgu Active Auxiliary Member Eduardo Linugon nga nakaangkon sang igo sang bala sa nawala nga paa kag natuo nga kamot.
Samtang magapatigayan sang ika-8 nga Silay Cups Fun Run ang Silay City Police Station kadungan sa selebrasyon sang Women's Month sa Marso. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sa Silay City Police Station patigayunan ang Purple Run sa Marso 2 adlaw sang Sabado. Sunod diri ang matipon nila gikan sa Fun Run activity ang magakadto sa mga nangin biktima sang sexual abuse kasubong man sa pagpanubo sang kaso sang rape sa syudad. Sa karon padayon sa gihapon ang registration nga may bayad nga 50 pesos tungtod 100 pesos. Mayara naman sang cash prize para sa mga winners kay may special prizes para sa mga kababainhan nga nagpartisipar. Payag ni Daroca ang tanan nga aktibidad sang Silay City Police Station ang magabalik sa komunidad. Nagpasalig naman ini nga padayon ang serbisyo sang kapulisan sa pumuluyo sang Silay pamaagi sa pagpasanyog sang kalinong kag katawahayan sa syudad. Fun Run is special kay tungod na ang prosecution ni makadto siya sa aton nga mga sexually abused nga mga victims no sa Silay. Kag sa aton nga mga women's group nga organize man naton sa barangay para ma-minimize or ma-prevent natin ang mga rape cases sa syudad sa Silay. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca ang hepe sa Silay City Police Station. Samtang magabakalaman kung tani isang kaldero ang delivery rider apang siya ang nangin isa ka hero matapos sa ginggapos ini ang isa ka babae nga nagawara samtang may uyat nga kutsilyo. Sa interview sa Bombo Radio kay Arnold Malba, Pebrero 14, ginsugo ini sang iya magulang nga magbakal sang kaldero kag pag-abot sini sa Circumferential Road, Barangay Villamonte nakita sini nga magutok ang trapiko. So diri iya nakita nga may isa ka babae nga ginapatihan nga may diferensya sa paminsaron ang nagawara sa dalanon samtang may uyat nga kutsilyo. So kay Malba naglibot ini sa likod nga bahin sang babae kag sang nakita nga ginapamanaog sini ang kutsilyo gilayon ini nga nagdalagan kag hugot nga ginakos ang babae. Pagkatapos sadto naglakat lamang ini padulong sa merkado agud nga magbakal sang kaldero. Payag ni Malba ini na sa karon ay kaduwa nga beses nga naka-experience ini sang kaangay nga sitwasyon. Sadto nagatrabaho ini bilang isa ka security guard mayara sang duha kay estudyante nga nag-away kag isa dirian nagabot sang ice pick nga iyaman nga napunggan. Nakabato naman si Malba sang award nga cash incentive gikan kay Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Poy nang bakal kaldero tapos pagabot ko ni dito sa may baligyaan namon ginakigan po nga daw bugay po. Continue lang ako sa pagbakal tapos diretso lang para wala na tabo ba. Tapos kay paggapos ko sa babae, sili ko sa pulis o kusasan yung na kay malakat na ko. Si Arnold Malba. Samtang isa lamang kasimanang abanse ni Chief of Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa Silaynon sa nga pagtapak sa edad nga 100 anyos. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod sa Centenarian nga si Emilia Gocci Sabadisto, 100 years old, kag residente sa Barangay Ginahalaran sa siyudad sang Silay. Sang Pebrero 21, nagselebrar ini sang iyang 100th birthday. Sunod diri, mahimo pa sini nga magluto sang Balinsyana kag kun kaisa nagabomba pa kag nagmaglabas ang iyang lago. Masami man ini nga magkaon sang utan kag isda apang kun tumalagsahon lang ini nga makakaon sang karne, baboy kag manok. Wala man ini makaagi maka-experience sang seryoso nga sakit o kun balatian, pahayag ni Sabadisto. Sadtong giyera sa edad nga 18 anyos. Nadumduman pa sini nga sa pag-abot sa mga Hapon. Sila ang gindala sang ilang amay sa Barangay Balaring. Ang amay sini sadto ang nagapangisda kag ginbaylo sini sa Kararuton. Sa anom naman sila ka mag-alulutod. Ikatatlo si Sabadisto. Siyang may 4 ka mga kabataan kag ang pinakamagulangan diri ang nagaedad na sa karon sang 68 anyos. Samtang paborito naman sini nga color amo ang pink kag violet kag idolo sini si Pacquiao. Payag ni Sabadisto kaangay nga hindi sini mabatyagan ang iya nga siya ang nagaedad na sa nga isa kagatos katuig. Samtang sekreto naman sini amo nga wala ini nagaugta sa iya nga mga kabataan kag mga apo. Nagkuhan na sa bomba. Gatang laba. Ako mo lang galuto pa ko ga Balinsyana. Kribe ba? Ano, sikreto ko kay ang diferensya lang da. Wa ko gaugta sa akong mga apo. Ang ako lang ginaampo sa Ginoo. Tagan kang maayo ng rawas. Ang kabataan lang, maayo lang tanan. Ang kabayan sa pagpayag sang Centenarian nga si Emilia Gocci Sabadisto.
Kag sa katapusan nga Puslanon balita sa amon lokal, kaluwas. ang humilya subong nga Domingo ang nagapahanumdum sang mensahe nga magpadayon sa pagpangabuhi kaupod ang Dios. Sa humilya ni Reverend Father Chris Gonzales, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, kun kaysa ang tao ang nagagiyo lang nga wala untat apang kun kaisa dapat nga magpahuway man ini. So diri kun magsakripisyo para sa Dios mayara sang nagapamangkot kun ano ang makuha kag kung ano ang magaganar diri. Paatahag ni Gonzales nga kun may sakripisyo mayara man sang kadalagan. Kag sa kadalagan makita ang masanag nga nawong ni Jesus. Ginaengganyo man sini ang tanan nga hindi magpabilin sa katawhayan kag magpadayon sa pagpanglakaton. Bangod ang Ginoo ang nagahatag sang bugay, nagahatag sa aton sang kinahanglan kag wala nagapabaya. How will we be able to sacrifice ourselves for God? Galing kiharap lang kita Japon. Anong makwa ko da? Anong ganansiyahon? Pero tani, mangibabaw, ano balang sugo sang Diyos? And we are called to sacrifice ourselves. Because without sacrifice, without the cross, there is no triumph. Wala kadalagan. Ang iban mapabili na lang dito sa tulda, sa babaw sang bukid, nami na di. No, it should not stop there. Si Reverend Father Chris Gonzales, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa buong Radyo Bacalao Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa gabi kagkaron. Sa ilan makta si detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Gindumdum sa National Historical Commission of the Philippines kaupod sa ilang partner agencies ang pagmarka sa ika-38 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution, pinagi sa isa ka simple nga commemorative rights. Ang commemorative rights ang ginpatigayon alas 8 kaina sang aga sa EDSA People Power Monument sa Quezon City. Ginpangunahan naman sang Armed Forces of the Philippines kon AFP ang flag raising kag wreath laying rights. Ang nagserbing wreath offerer amo sanday NHCP Chairman Emmanuel Franco Calairo, Human Rights Violations Victims Memorial Commission sa Executive Director Carmelo Victor Crisanto, Spirit of EDSA Chairman Christopher Carrion, bantayog ng mga bayani Attorney Jose Manuel Diokno, August 21 Movement President Misan Conmaan Honteveros, Chino Roses Foundation sa Rebecca Quijano, kag University Student Government President Rafael Hariong, sa Assistant City Administrator for General Affairs Attorney Rene Grapilo naman ang nagserbing representante ni Quezon City Mayor Joy Belmonte sa nasambitan nga event. Kasunod sang commemorative rights, ginamba naman ni Edwin Cando ang Midley sa ang bayan kong Pilipinas, magkaisa kag isang lahi. Ang EDSA People Power Revolution ang sunod-sunod nga nagapagprotesta nga ginpatigayon sa Pebrero 22 to 25 sa tong 1986 nga nagresulta sa pagpahalin kay late President Ferdinand Marcos Sr. sa pwesto. Ang National Historic Commission of the Philippines among national government agency nga ginhadagan sang mandato sa pagpromote sang maragtas sang Pilipinas, pinagi sa mga museums, research, publications, kasubong man sa pagpreserbar sang historical heritage, pinagi sa conservative kag pagmarka sa conservation kag pagmarka sa mga historic rights and structures. Ang ahensya man ang nagaserbe nga chair sa EDSA People Power Commission sa idalom sa Executive Order number 47 series of 2017. Samtang ginbisitahan sa mga opisyales ng Philippine Navy ang mga tropa kasubong man ang mga key installations sa Kalayaan Group of Islands kag Puerto Princesa City sa Palawan. Kung sa diin sila ang nagpatigayon sa First Quarter Command Conference. Sa ginpagwa ka statement sa Philippine Navy, ang mga opisyales ang nagpadulong sa Naval Station Carlito Cunanan, Naval Detachment Oyster Bay kag 3rd Marine Brigade Headquarters agud nga mag-inspeksyon sa mga pasilidad nga kritikal sa maritime security kag agud personal nga matsekyara ang moral kag kahimtangan sa mga tropa nga naga-station sa Western Front Lines para sa defense kag security efforts sang pungsod. Magluwas diri ang pangapamunuan sang Philippine Navy kaupod sa multi-sectoral stakeholders ang nagbisita man sa Pag-asa Island kay iban pa nga mga naval detachments sa Kalayaan Group of Islands sagud nga magbulig sa ongoing kag palaboton pa nga mga proyekto sa Navy. Kasubong man magdulong sa kinahanglan nga mga equipment kag supplies kag magatukod sa mas maayo nga relasyon sa key sectors kag stakeholders nga makabenepisyo sa mga tropa kag lokal nga residente.
Samtang, gibangunahan naman ni Flag Officer in Command, Vice Admiral Toribio Adasi Jr. ang command conference sa gintambungan sang tanan ng Philippine Navy Unit Commanders kag headquarters staff sang Pebrero 22 tubto 23. Tinutuyo sa conference nga ma-reassess ang mga estratehiya sa Philippine Navy kag may kaangtanan sa external defense operations kag comprehensive archipelagic defense concept sa Armed Forces of the Philippines. Samtang 7 ka mga forest fires ang ginrespondihan sa Bureau of Fire Protection o BFP sa Benguet, nagdangat sa 4 ka oras antes makalabot ang mga otoridad sa banwa sang Tuba kung sa diin sila nakarescue sang 4 ka mga persona. Magluwas sa banwa sang Tuba, may na-report man nga forest fire sa banwa sang Itugon, Kabayan, kag Bukod. Ginabanta masobra 1,000 hectares ang kabukiran ang naapektuhan sa mga sunog. Suno kay BFP Tuba Fire Marshal Fire Senior Inspector Meson Asing Jr. Iban sa mga forest fires nga malapit sa mga pumuluyo kag mga towers ang kontrolado na. Apang may mga nabilin nga padayon pa nga ginapalong. Sa data sang BFP Cordillera Administrative Region, masobra sa 60 ka mga forest fires na ang na-record sa rehiyon humalin sang Enero 1. Sa data nagikan sa BFP, may aras ang kabugusan nga 2,518 ka mga sunog ang na-record sa pungsod humalin sang Enero 1 tubto Pebrero 23 kung sa diin 200 diri sang mga ini ang na-record sa Metro Manila. Samtang sa katapusan nga balita national, ginkilala bilang 4th worst airport in Asia ang Ninoy Aquino International Airport sa survey nga gipatigayon sa isa ka website sa United Kingdom. Sa survey, ang NAIA ang nakakuha lamang sang average nga 2.78 gikan sa mga business travelers nga ginpa-rate sa mga airports sa Asia sa scale nga 1 to 10. Sa nasabitan nga survey, ang Kuwait International Airport ang nakakuha sang pinakamalala ang average score nga yara lamang sa 1.69. Ini ang ginsundan sang Almaty International Airport sa Kazakhstan kag King Abdulaziz International Airport sa Saudi Arabia. Sa piyak nga bahin, ginkilala naman nga best airport sa Asia ang Noi Bai International Airport sa Vietnam nga nakakuha sang average rating nga 6.80. Ini ang ginsundan sang Changi Airport sa Singapore kag sang Hong Kong International Airport. Payag sang website nga gintipon nila ang passenger reviews sa major international airports gikan sa airlinequality.com. Sa kada airport, ginkalculate sa mga ini ang average rating gikan sa mga reviewers nga ginalalagway bilang business travelers santo sa type of traveler category. Kasunod sini ginranggo na nila ang mga airports globally by continent kag by country gamit ang kaangay nga metrics. Nahibaluan nga ang NAIA ang yara na sa karon sa proseso sang rehabilitasyon kasunod sang bag-o nga natapos nga bidding process para sa 170.6 billion pesos nga privatization project. Samtang kadto naman kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod, ginpromisa ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang kadalagan batok sa Russia sa ikaduha nga anibersaryo sang invasion kahapon. Karon nga padayon ang pagpakigbato sang ilang nga mga soldado apisar sa kakulang sang bulig nagikan sa western countries sa pagprogreso sang Russian forces sa seremonya sa Gostomel Airport sa Kiev. Nga gin-target sang Russia sa unang mga inadla sang all-out assault sang 2022. Ginbuyan sa presidente ang promisa nga we will win. Ang promisa ang ginbuyan ni Zelensky sa presensya sang Canadian, Italian, kag Belgian Prime Ministers kasubong man ni European Union Commission Chief Ursula von der Leyen nga nagpadulong sa pungsod agad niya markahan ang nasambitan nga maragtason nga petsa. Madumduman nga sang ginanunsyar ni Russian President Vladimir Putin ang special military operations ang Pebrero 24 o 2022. Sumadamo sang nagpinsar nga maangkon nilang kadalagan sa sulod lamang sang pila ka adlaw. Apang pabili niya nagbato ang Ukrainian forces kay nahimo nga mapaatras ang pwersa sang Russia. Samtang nakaangko naman sang kabudlayan ng Ukraine matapos ang kapaslawan sang ilang counter-offensive tinilikdan nga tuig. Sa karon ang Russian army ang padayon nga nagapabasog pa sang pwersa. Pinaagi sa pagpasanyog sang ilang nga depensa, samtang Ukrainian forces ang ginakulang naman sa manpower kag amat-amat naman nga nagakaubos ang supply sang ammunition nagikan sa western countries para sa ilang nga artillery kag air defenses. Nagpanugya naman si North Atlantic Treaty Organization o NATO Chief Jens Stoltenberg sa Ukraine kag mga kalyado sini nga hindi madulaan sa paglaom. Gindayaw naman ni von der Leyen ang hindi maparehasan niya pagpanindugan sa Ukraine sang ini ang mag-abot sa Ukrainian capital. Sa piya ka bahin, positibo naman si Ukraine sa Minister Military Chief Alexander Syrsky
nga sila ang magadaog bangod sa suno sa iya ang kadulom ang permeng nga nagakapierde sang kasanag. It was here that he suffered the first and most fundamental defeat when our soldiers destroyed the airborne forces of Russian murderers and prevented Russia from establishing the bridgehead here. The world saw the most important. The world saw that any evil can be defeated, and Russian evil is no exception. Ang kabahin sa pagpahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Kag sa katapusan niya balita international, matawhay lamang ang gindutos ni former US President Donald Trump si Nikki Haley sa Republican contest sa South Carolina. Ginalantaw nga mapadayon pa ang winning streak ni Trump tubtob sa madeklarasyon sa ikatatlo ng consecutive presidential nomination nga mangin rematch kay Democratic President Joe Biden. Ang anay presidente ang nakaganal sa dako nga suporta nga magadaog sa southern state. Kung sa diin sa sunod-sunod nga mga opinion poll na makita ang dako sini nga lead apisar sa mga criminal charges nga ginapangatubang kag apisar nga si Haley ang tumandok sa South Carolina kag nakadaog na sang duha ka termino bilang gobernador. Samtang nyara sa atubang sa mga supporters sa Colombia, gipahayag ni Trump nga sa karon lang natabo ang tuman nga pag-isa sang Republican Party. Sa 30 minutos nga speech, wala sini ginmensyonar bisan isa kabes ang pangalan ni Haley. Ang tuman kadako nga diferensya sa boto ang nagtuga naman sa pagpanawagan gikan sa mga aliado ni Trump nga mag-surrender na lamang sa pagpapili si Haley nga mo na lang ang nagapabilin sini nga challenger. Sa karon ginadominar ni Trump ang tanan sa 5 ka mga contest nga ginalakipan sang Iowa, New Hampshire, Nevada, US, Virgin Islands, kalakip na ang home state ni Haley nga South Carolina. Gani ginalantaw nga wala na ini sang tsansa para sa Republican nomination. Si Trump ang nagpanguna sang 59.7% batok sa 39.7% sa masobra katunga na nga natali nga boto. Naibaluan nga si Haley nga nagserbe nga United Nations Ambassador sa idalom sa administrasyon ni Trump ang nagpahayag nga siya ang magakampanya tubtob sa Super Tuesday sa Marso 5 kung sa diin ang mga Republicans sa 15 ka estado ang isa ka teritoryo sa Estados Unidos sa magcast sang balota. Sa atubang sa supporters sa Charleston, South Carolina, ginpahayag ni Haley nga kinahanglan nila nga maluto si Biden sa Nobyembre. Nagapati ini nga hindi masarangan ni Trump nga lutuson si Biden. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, liwat nga nakakuha sang bulawan nga medalya ang Filipino Olympian kag pole vaulter nga si AJ Obiena sa ISTAF Indoor Tournament sa Berlin. Ini sa karon ang ikaduha nga gold medal ng Obiena sa indoor pole vault season sini sa karon nga tuig. Duha lamang ka attempt ang ginhimo sini agud niya maklear ang 5.93 meters nga isa ka bag-o nga national kag Asian record sa indoor pole vault. Suno sa siya man sa karon ang nagauyat sang Asian record sa outdoor pole vault sa 6 meters nga na-clear sini sa duha ka beses. Gintinguan naman sini nga maklear ang 6.3 meters apang wala ini nangin madinalag-on. Nakaligad lamang sang nadag-an ni Obiena ang gold medal sa Memorial Joseph Gasparak sa Croatia. Ang Paris Olympics bound pole vaulter ang liwat nga makita sa action sa Marso 3 sa pagkumpit sini sa World Indoor Championship sa Glasgow. Samtang sa balita sa entertainment, nagkuha sa nanagsari ang komento ang pahayag ni Ogie Diaz na ginalegar nagbulagay na sanday sa Milby kag Miss Universe 2018 Katrina Gray so sa iya nga source. So kay Ogie ginpahayag sang iya source nga asang kaadlawan sang beauty queen sa Enero 6 nagtapos na ang relasyon sang duha. Pila naman ang nagpahayag nga isa sa ila ni Sam kag ni Kat ang hindi pa handa agud nga magpakasal kag na fall out of love sa ila relasyon. Madumduman nga nag-ugat ang alegasyon nga bulagay na ang duha sang natulupang dahil sa mga netizens nga wala na ginasuksok ni Catriona ang engagement ring nila ni Sam. Sa pahayag sini wala sa gihapon sa ginpagwa nga statement ang duha kon matuod o kun hindi ang nagalapta nga istorya sa social media. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagamoy na ito makabombo kabusa naman niya pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 25 sa bulan sa Pebrero sa nito'y 2024. Antes kita may patanda na po ng balikan ng aton mga headlines. Sa aton nga balita lokal, isa ka pulis patay matapos maaksidente sa syudad sang Cadiz, Negros Occidental. Mga katapos sa
sa Philippine Army nga napilasan sa engkwentro sa syudad sang Escalante, Negros Occidental, nakabatan sang Wounded Personnel Medal. Silay City Police Station liwat nga magapatigayan sang panran sa balita national. National Historical Commission of the Philippines kag partner agencies gindumdum ang 38th anniversary sang EDSA People Power Revolution. Philippine Navy officials gimbisitahan ang mga tropa kag key installation sa Kalayaan Group of Islands kag Puerto Princesa City, Palawan. Forest fires nga respondiyan sang Bureau of Fire Protection nagdangat na sa 7 sa balita international. Ukrainian President Volodymyr Zelensky liwat niya ginpromisa ang kadalagan batok sa Russia sa ikaduhang anibersaryo sang invasion kahapon. Balita sa inampang, Filipino Olympian kag pole vaulter EJ Obiena liwat nga nakakuha sang gold medal sa ISTAF Indoor Tournament sa Berlin. Sa balita sa entertainment, sa Milby kag 2018 Miss Universe Catriona Gray nagbulagay na gidman bala. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Standby na kita sa masunod ng programa ang Bombo Harana kay Iban pa makaupod natin si Bombo Denver Quijano. Sa katapusan kami ninyo na yung tagbalita. Bombo Glory Faith Alshario. Kag Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Kagkaroon sa traman niya Bombo News Analysis yung pedalas natin mo ko yung tagpalamati. Pagbasaw ni Bombo Denver Quijano may tigulo, towing and clamping. Pila naman kasalakyan ang ginto. Sa mga dalan, hindi pwede parkingan wala gasanto. Nagawa na ang dalan. Mga bitaw, ilaw obligasyon, ila ginaobrahan. Kabay sana ni kaleksyon. Sa mga pumuluyo, nga perti og tason. Sa dalan traffic, perti kadugay. Tungod sa illegal parking, mga tao utok gabagting. Ang bitaw wala gauntat sa pagtow. Para sa traffic, kapos lang mag-go. Kabay mga pumuluyo, sulunod na kamo. Para manisa aton kag amuni insyakto. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan gipadala ni Jose Hacolbe sa Barangay Bata, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream.
kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa
pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin ng mapagtanto mo ang tunay kong Mayong gabi, syudad sa Bacolod. Mayong gabi, Western Visayas, bugos ng Pilipinas. Welcome na sa aton palatuntunan nga Bombo, harana kag iban pa. Oras Philippine Standard Time, 14 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7. So mga kabombo, no, ang welcome no sa ato na pagpangalagad diri sa Bombo, harana kag iban pa. Siliwat, ini ang inyong tagpagpangalagad, ini si Bombo Denver Quijano. So, kamusta kamo, Bombo, mga kabombo? Kamusta ang inyong bilog nga simana? And kabay, ang kamo, may ara sang malinong, matawhay, kag bahapsay nga pangabuhi no, sa bilog nyo nga simana. And I hope, mga kabombo, dira, no, sa inyong pagpamati, pagpatamyaw, kag sa inyong mga song request diri, aton inamat-amaton, diri plastar, ang inyo nga mga gusto, no? Nga akong gid gakalingaw, kaga-enjoy gid ako magbasa sa inyo nga pang-request diri, no? And as well as sa inyo nga pagpanamyaw. Bubo Mike, please prepare the bisang How Deep Is Your Love. And mga kabombo, no, muning una kay muning akon nga favorite song man, as well as sa inyo dira nga pagpamati. Kabay, yan ni ka Bee Gees. Bala mo Bee Gees, tsakto na Bobo Kim. Bee Gees na ang How Deep Is Your Love, no, sa nga mo na nga kanta. So damo man ini ko sang makarelate sang sini nga ambahanon, no. So before tiya magasugod sa pamati sang mga ambahanon, diri kita sa pagpanamyaw nga nagapanguna gid kay Ma'am Lovely Longakit. Good PM, Bombo Denver, please request King and Queen of Hearts. Thank you, PM. Or smoke gets in your eyes. Yes, Ma'am Lovely, no? Mayong gabi dira sa imo. And nagapangaduwa na ang tatlo ang duwa mong request no. Hali naman ini kay Ma'am Alma Garcia. Good PM, Bombo Denver. Ginatamya ko ang akon nga ugangan nga nagapamati subong sa imo harana. Si Nanay Berning kag si Tioy Carlos Pasco diri sa Barangay Miranda, Pontevedra, kag si Tioy Guding gianga sang Talisay City, Negros Occidental. Ma-request ako, Bombo Denver, wishing it was you, kang nagatamyaw Alma Garcia sa Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Madamong gid nga salamat, Bombo Denver. God bless you always. And God bless you also, Ma'am Garcia, no, Alma. Ma'am Julie Suyo, mayong gabi dira. Good evening, Bombo Denver. Request ko tamsak. Salamat and God bless. So, yes, Ma'am Julie Suyo, no, na-request na dira sulat na mga request. Boga tamsak, ginadagoro ang pagpalangga, no. So, nakapanya po na kamo makakabombo sa naol. At busog na guro kayo, manogalas 7:20 na. Good evening, Ma'am Mylinda, Dr. Prado, mayong gabi dira. Good evening, Bombo Denver. Greet ko kay Joelem Rokier, Charis Paul Gamboa. Maria Luis Abilino, Roldan, kag-request ko bakas ng lumipas o kung alaala ay ikaw. Yes, Ma'am Anisita Gamboa, no. Good evening, Mama Denver, the handsome. Wow, makayuho manggid ako dadayon, no. So, sugod pa lang. Pwede ka request Spanish Ice. Thanks, Gid, no. So, yes, Ma'am, ari na rin na listata na. Bobo Denver, pa-request ko, I've been always too long. Salamat, handsome. Wow, di pa English pa sang handsome, sang guwapo ba? Nanamian mang kamuhayan mga kabombo no nga pamati kamo diri sa kada Domingo alas 7 sang gabi tubtob alas 9 abi pakit ada dabi. Next mga kabombo no, please like, comment and share dira sang aton nga Bombo Bacolod post live stream no. Para madamo man kitang may matamyo ko makapabati sang aton nga mga ambahanon. Bombo Kim, ready na dira. Abi aton na ini pamatian ang ini nga ambahanon nga may tigulo nga How Deep Is Your Love.
'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest heart. You're my savior when I fall. And you may not think I care for you when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? Your love, how deep is your love? I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Your love, how deep is your love? I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. How deep is your So amo adto no mga kabombo ang aton nga panguna nga ambahanon nga may tigulo nga How Deep Is Your Love no. Bumukim next song dara naton is King and Queen no. Pagdasunan ni natin sang Smoke It in Your Eyes. King and Queen no. Kag sa diri kita padayon kita sa aton diri pagbasa sang mga pagpatamyaw no. Nagapanguna gid diri ang dinato halin no. Bombo Denver okay sabi to salamatan sa dedicate ko na sa akon nga nanay Nelly Docto ang sang Tabok Suba Poblasyon Kawayan kag akon ugangan Angeles Villanueva Prado sang La Granja, La Carlota City. Yes, ma'am, may lindok to ang imo nga song request diri. I hope mabati man sila no. And Bombo Denver, good evening. Palihog Red Valley. Oy, Red Valley. Oy, hindi na sulat ari lang kami mansilingan nagapamati. God bless. Salin naman ini say kay Sir Bibot Ombion. Good evening, Bombo Denver. Ari naman ako gapamati sang harana sa Bombo. Baskog ulan subong diri sa amon sa Bago City. Lihog naman ko tanyaw sa pamilya Estanyol, Barangay Alihis, Villadolid, kag pamilya Moyko sang Barangay Sampinit, Bago City. Request kong tangi kong pag-ibig, be. Ari na di sir, Sir Rex Estanyol, halong dira amo permit dira sa may Bago. And yes no, ang Chimpo subong may ara sang maulan nun no, dira and as well as diri man sa norte nga bahin. So may ara gid sang malubaskog man nga ulan dira no, mabatyagan ay bot diri sa Bacolod nga planitin ga talitin na diguro no. Good evening, Bombo Denver. Request lang ko, it's hard to forget. It's hard to forget, no? Ma'am Sonia Doko, mayong gabi dira. Mayong gabi, Bombo Denver. Liog lang ko greet kay Mama Maria Fela Esperta, Kimba,
kay Papa Moroy kag Lula ko maring dira sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport. Request lang ko Dandan Suy. O kung koreng ni Neneng ang Dandan Suy, bago ko lang nakitaan ba? Hindi ni siya pwede madula. Na mayong gabi dira, alin ni kay Sir Nene, no? And mayong gabi Bombo Denver, lihog usay pag may time. Lihog ano sir? Usay pag may time? Usay? Ano na sa sir song request mo ni? Or ano ni? Ang Elmer Gardy. Bumagi may usay pag may time dira. Usay. May arain na? No, ang kung song request ining usay Sir Elmer. Checkero na ni ini diri sa aton nga tech or sige kay ni Bombo Kim ang ina nga kung song request ina no. Mayong gabi Bombo Dan no. Ginatamyaw ko si Mama Ditik, Papa Gamik, Chairindi, and Nanay Elsa Arsena sang Talisay City, Negros Occidental. Request sila mutya sang kasakit. No? Mutya sang kasakit. Halin naman ini kay Ina Isabel. And good evening, Bobo Denver. Great lang ako kay Joel Lamroquiro. Halin naman na Ma'am Anisita. And bakas nang lumipas. Nakasulat ako. Nani? Joel Lamroquiro, Charis Paul Gamboa, Cloriel Rolando Danyoso, Maria Luisa Avelino Roldan, kag request bakas nang lumipas o kung alaala ay ikaw. Halin naman ini kay Ma'am Anisita Gamboa, no? Bobo Kim, ready na dira ang atong next song. Abiyan na yato nini pamatian ng King and Queen. Of heart, hold me when the music starts. All my dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I will wait in line tonight while the lights are low. I'll never let you go. Did I dream that we danced forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? Oh, no, it's not my imagination. I'm a part of the orchestration. Love is here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. Time will pass and tears will fall, but someday we'll both recall moments made of these golden memories. King, you're the queen in a once and future dream where the dancers never seem to stop. Did I dream that we danced forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? I'm the king, you're the queen of hearts. Did I dream that we danced forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? Oh, no, it's not my imagination. I'm a part of the orchestration.
So amo yadto no ang ambahanon nga may tigulong King and Queen. Amo nagaling title ang King and Queen nina no. Bicol ay nila ang kwan. So mawala mo gid nga hubinon or manol sa music iway kabalo. So next song dira naton Bombo Kim ang Smoke Get in Your Eye. May ara no. Kag sa ako no nga pagpanambalik kita diri sa aton nga pagpanamyaw. Diri din na to. Dinatato naguntat. No, so mga bumbo nakapanya po ng tanan. So sana all na lang gid. Pag hindi pagkalaon gid. So gid pa shout out ya. Kapanamyaw gid no nagid kay Lovern Mahilom ang cream ni sa sahon nasa Nonescos. Kamusta ka? Ari ka lang sa Bacolod. Wala ka gid diri ka pakita sa akon ba. Lovern no, kamusta ka dira? And I hope that you're doing good in your life. And as well as progressive and productive ang each and every day nimo no. And God bless dira an mayong gabi dira sa imo mga kaupod sa imo dira sa tagpalamati no. And as well as kay Nanay Elsa Arsinas no. Nanay Elsa Bow. Kamusta ka dira do nami isang imo nga yuhum dira no. And kamusta ka nay? Mayugid no mas naagi na pray. Gidang always ang imo nga matag adlaw nga daily life dira sa imo no. And as well as ang imo nga kayuhom-yuhom no kanami gid sa imo nga yuhom no. Nanay Elsa Arsinas no may gabi. And as well as no kay Ina Isabel nga natag palamati man naton dira. And Bombo Denver mayong gabi paliog tamyaw kay Lula Fue Sancho kag sa asawa ko nga si Rodim nga nagapamutos ang baligat niya para buwas kagang bugos nga taga Barangay Malingin, Bago City. Alin namin kay Teniente Mamerto Burantoy. Mayong gabi dira sa inyo. And as well as, no, sa kay Rodime, no? Anong dira ginapamutos ni Sir? Basi PD tadak. Mayong gabi, Bombo Denver, pa-request, I do have to say the words ng Palmas del Mar Tangub kay Sir Jimmy Avelino. And good evening, Bombo ano ni? Good evening lang da. Bobo Denver, good evening lang da. Liog ko bigret kay tatay ko. Si Armando Baygar Jr. Balangigay, Puente Vedra, Negros Occidental. Bobo Denver, I'm here in Tagalog, Mindanao. Unloading cement. Madamo gid nga salamat Bobo Denver. Alin naman ini kay Sir Leo Baygar. Sir Leo, always kagid paghalong sa imo nga trabaho no. And always pray to our God sa matag adlaw ninyo nga biyahe and pag kasi mo nga pag-unloading dra sang cement dra sang Tagalog sa Mindanao no. And mayong gabi man dra sa kay Armando Baygar Jr. no. Mayong gabi dra sa inyo. Good eve Bomba Denver, pag-greet lang kami diri sa balay lalo na sa kay Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Banako, Sandro Ginsataw, Tio Ruming, kag Nong Cesar Hasildo kag tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3 Pulo Pandan. Salamat gid request ko when she's cry. Sulat naton diri ang when she's cry no. By Rentless Heart no. And good evening Bomba Denver. Tami ako gali kay Connie Positos kag family. Positos request na lang dayon ano ni sang song Released Me. Kali naman ini kay Jubita Positos. Okay? Check tabi ko nasulat na din. Yes ma'am. Ang Released Me ari na diri nasulat na diri nato na. Ulat-ulat na lang kita. And kakadlaw ko sa composition. No. Ano ni King and Queen of Hearts ni Yanit. Mamaylin Dokto bago lang gid na pa music ang King and Queen. Lain naman na yang King and Queen of Hearts. Bubukim lain naman na ya. Ang King and Queen of Hearts kisa sa King and Queen, no? Talig diri kita no, mabatan diri padayunon basa. Good evening Bomba Denver, ako la song released me kay Jubita Positos. Usahay naglabi ko usay, no? Ning Bomba Denver request Brother Louie. Bo dumakasaot ko sini nga kantao. Thank you ka Bomba Denver for Lorenzo makadagdag. Kag mayong gabi please request ano ni? Have you really loved a woman? Salamat, please. Sige, yes, nung bonbon, kamusta ka dira? Kamusta dira si Lula?
And kabayara gid siya sa maayong chimpo nung sitwasyon nyo. And I hope feeling good di Japon si Lola, no? Godspeed kag halong dara as always, no? And ano ni? Chat din si Lovern Mahilo mo. Crush ko sa kuno sa una. Biskan siya lang hindi may crush ako. Pati Hello, good evening Bombo Bacolod. Please greet my Haleko family. In zone Zone 10, Barangay Handumanan. Thanks Bombo Denver. Halin ini kay Ma'am Rosemary Haleko Kayaw. Shout out kay Nineng Limsiako sa Barangay Talaban ni Mamaylan City. No, halin ini kay John Benedict Limsiako. No, mayong gabi dira, no. So mga kabombo, no, please like, comment and share kita dira sa aton nga Bacolod po, Bombo Bacolod post live stream, no, para madamo dira kita dira sa may matamyo pa nga iban. And Bobo Kim, ready na ang aton nga third song, ang Smoke Get in Your Eyes. Abi aton ini pamatian. They asked me how I knew my true love was true. I, of course, replied, something here inside cannot be denied. They said someday you'll find all who love are blind. When your heart's on fire, you must realize smoke gets in your eyes. So I laughed, oh yes, I gaily laughed, to think they could doubt my love. Yet today my love has flown away. I am without my love. Now laughing friends deride tears I cannot hide. So I smile and say, when a lovely flame dies, smoke gets in your eyes. Yet today my love has flown away. I am without my love. Now laughing friends deride tears I cannot hide. So
Yes, no mga kabombo, no? Do ako do ginatuyo kita. Kanami sang A Smoke in Your Eyes ang inaambahan no. Which is chill sa kayong music, wala siya isang problema. Next song dira nato na nanay. Bumukim, di na to gani ang next song naton diri ang Tamsak, no? Tamsak. Gatamsak gid. Ay na no ni nga kadlaw niya man hindi amo. Nani? Have you ever really loved a woman? Woman. Ato na ginasulat. Ato ginasulat ni no kay para nga pasunod gid ang inyong mga song request. And yes, ma'am, may lindok to no kanami gid sang ano ni A Smoke in Your Gets in Your Eyes. Nami sa sang kanta, pero kung ang smoke magsulod ako nang aso magwan si mo mata makahibi ka man. And as well as ginatamyo ko gidra si ang ano ni sa ginatamyo ko mga tag palamati dira no. Next song naton diri ang before sang dason sang tamsak ang mutya sang kasakit. Mabuke maparede na lang ko dira no. And hello dira mayong gabi dira no sa kay Angel Calvo Tayab. Kamusta ni ang street food dira nakabaligya sana all no and gabay no nga padayon gid ang pagpanimakas kag paningwa sa haton nga mga mismo nga kabuhi Kako gid mati gid mumukim okay na dira aton tamsak. No do malipay mo ano sa ang title man ang tigulo no hindi niya nga dapat pero dapat ya kita diri nagakalipay gid no sa pag-abi-abi or pagbasa sa inyo sang mga ambahanon ang inyo nga pagpanamyaw dira no. Good evening Bomba Denver monitor diri sa Canlaon City. Halin ini kay Gmar Homisilio o kon Homesilio Martizano mayong gabi dira Sir Gmar no and as well as sa mga taga Canlaon City. Mayong gabi dira sa inyo tanan no. Bumukim ready na? Ang tamsak. Abi ato nini pamatian. Maninoy Music Library. Ako na igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan banwasang barutan kabayo nga bukay ang ngalan si Tamasak nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag minurusang malutak ang banwasang barutak sang timpo nga una sakop sang dumanggas bilang kabisira diri nagapuyo rotasyo nga pamilya kabayo nga bukay ngalan si Tamasak sila ang tagiya sang timpo nga una hinigog mata nga duta ginsakop sang malain nasyon nga malubha mata naton gintabunan sang maitom nga dagka agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan sa kapin sa duwa kagatos nga ilagin hugtan dalangoy sa tubigon pag madalom nga lunang sa tanan nga kabayo ni Simon Putasyo siya gid ang ginasaligan nag-abot sa tuanay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo nalakip ang kadutaan ni Simon Putasyo iya ginatubang kay lingakat sila ini nga asunto ginsakyan si Tamasak pakadto sa irong iro sa gobernador Silio siya ang nakighimbon kaisog ang naghari sa kaugalingon
Makita sang asunto sa banwasang dumanggas. Gobernador General nagpadala sing sulat. Himolagon ang minuro nga sadto malutat. Mangin barot at nuibo apang ang igabaylo si tamasak nga kabayo. Maninoy Music Library. Diri kag matapos ini nga kasaysayan. Inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si tamasak apang nangin baganihan. Nga mangin talanop liyon sang mga nagasunod. Mga kaliwat nato. So mo ito no ang may tigulo nga tamasak gali ya, hindi yang tamsak niya ako ni pamasahan niya gapalagpat naman ko ba. Ang next song naton dra bombokim amo ni ang ano ni ang mutya sang kasakit if may ara dra no. And ba sa padayon kita diri sa pagpangalagad sa inyo no. And may ara pa kita malawig-lawig nga oras. And so mabasahan ko ginitanan ninyo nga mga pagpanamyaw. Oh, yes, Ma'am Maylin, no? Kung ang aso magadto sa mata, hindi siya makapalipay, makapasakit, ganyan ang sakit. Di makapaluha. Even though nga makanami, blas ang kanta na, no? So, pero, nakayuhom-yuhom man ako, ah. Good evening, Bombo Denver, from Pontevedra. Request ko, Crying in the Rain, no? And Bombo Denver, palihog ko mabugnaw ang lasang. And as well as, ano ni Dre? Hello, sir. Good evening. Can I request, I Only Love to Love You. This song is I dedicated to all my batchmate, class of 84 of DML, MHS, Silay, Silay, especially to my former teacher, Mr. Pabalati and Mr. Reynaldo Ofamen. Uy, ano yan si Missy? Si Ofamen. Thank you. And God bless to all viewers. Salinin ni kay Sir Dolores Aldo, no? Good evening, Bombo Denver, patamyaw sang akong bata nga ara sa Manila, Rhea. Salamat gid, no? Halin ini kay Ma'am Nining Gonzaga Bangges. No, mayong gabi dira, Ma'am Nining, ngalan niya gali ang tamsak. Oh, ngalan ng tamsak mo, more title ya to. So pasensyaan niyo lang gid ako mga kabombo, no? May mga kon gid ya, no? May mga ano na unfamiliarized nga mga title bla. So, tagin nyo lang ko sa nga lipot nga adlaw. Ma-memorize ko ginaan ang tanan nyo nga mga song request dra. Bumakim, ready na abi ato na ini pamatian. Sa buhat ugaling puti ko, maluit kagaling singdagi puso. Ang akong pagamlik madugay nga tion sa isa ka puso. Natula ilayo, iinang matamis mong aking panuan. Labas ba kaayo sa pahanumduman? Sa hinali lamang imugin kalimtan mutyasang kasakit. Ako nalikupan bagay siningsulat isi-isiun ko. Ision sunugon upot sang litrato.
Agkod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang. Kaisa kadamgo, lang ini nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nakila. Sa tagtitusoon bagay sining sulat isi-isipon ko. Ision sunogon upod sang litrato. Agkod malimtan ko ang kalukiban mo, bilangon ko na lang. Nga isa kadamgo, agkod malimtan ko ang kalukiban mo, bilangon ko na lang. Nga isa kadamgo. So, mga ito, no, may tigulong mutya sang kasakit, no? And next song na tundra buong buki, may alaala ay ikaw, no? Kaga before kita dre, no? Ito na ni kadali basahon ng ini nga mga ambahan nun, or mga pagpatamyo dre sa mga dali. Dalang gid. dali lang gid. Ano ni? Shout out lang Bobo Denver kay Madam Rosalinda Bragais, Lokasan, bago lang natapos panyapon. Sige pamati. Alin naman ini kay Philo Sopo. Wow, bakit yung pangalan? Ay, Mama Rosalinda, dira, no? Sana all, ha? Busog na. So, magpahunay-hunay, no? Makapataway-taway na sa inyo nga mga song request, no? Wala nang harana nga news. And good evening, Bombo Denver. Liog ko tamyaw sa akon lola nga si Elvira Dirgos sang barangay Saga sa Bago City nga nagapamatigid. Salamat. No? Good evening, Bombo. Ano ni? Good evening, Bombo Denver. Liog ko patamyaw si Papa Eliseo Bugot nga taga Hacienda. Naga barangay Bagtik Silay City kag lihog Bombo Denver para request sa Papa. Request Papa sa Power of Love. Thank you, Bombo Denver. Good evening, Bombo Denver. Mayong gabi ginapatamyo kong akon nga mamang nga gwapa Almira. Sana all. Halin ini kay Ma'am Armin Gwen Bangkis. Wala na ang harana nga ang news. Ma'am Julie Soyo, ano man? Ano ang hala ng harana? So, ano nga mga song request na diri, no? Aton ini ginapasunod ang inyong nga mga song request diri antes kay may nakauna pa nga iba, no? Nga mga song request nga kanta. So ato na ini hulat-hulat to, no? Nga ang mga inyong nga mga gina-request nga kanta, and as well as, no? Mayong gabi dira sa akon nga ginikanan, no? Sa kay Mama Teresita. Kagaya Papa Rodel, no? Kamusta ka mo dira, ma? No, nakapanya po na mo dira. And Joshua, way naman da sa balay. And sa kay Ruth, no? Mayong gabi dira sa inyo. And halong kamo dira permi sa syudad sang Cadiz. And before kita ni ato ni nga pamatian ang tigulo nga may alaala ay ikaw. Ato na ini pamatian ang may mga importante nga mga pahanumdum. Stand by.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga aton nga palatuntunan, Bombo Harana kag iban pa. Oras Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna nga, alas 8. And next song na natin bubukim na prepare na dirang alaala ay ikaw. No? Kaga before, no? Diri basahon gina natin ano yung mga pagpag-greetings diri. Good evening, Bombo Denver. Watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba Lopez Flores, Talapiero, Family Rulan, Pamila, Maika, Roland kag Johnny Taglurin. Thanks gid dali ni kay Sir Joseph Pacifico. Good evening, Bombo Denver. Patamyaw lang ko sa amon Papa Boy Padios, Emma Padios kag Milagros sa Lorca sang city sang Silay nga permi nagapamiti sang Bombo Harana. Salamat gid. Yes, Sir Kirk Okon Ma'am or Sir Kirk Joy Ma'am Kirk Joy Padios. Di Bombo Denver, liblong patamyaw sa akong papa nga gwapo kag pisan Clint Brian kag sang akon nga manghod nga si Amber Lian nga gwapa. Salamat gid Bombo Denver halin ini kay Ma'am Armia Guay ng Banggis. And mayong gabi Bombo Denver, ginapatamyaw ko dagali sa Purok Yanson 1, Barangay Mandalaga ng Family Baterna kag Family Gilyaran. Labi na gid kay Papang Boy nga 24/7 nagpamati sa Bombo Radio. God bless. Yes, no? Mayong gabi dara sa Sir Boy sa nga Purok Yanson 1, Barangay Mandalaga nalin ini kay Sir Godfrey Calves. No, abi pamatian nato ni ang ining ambanang mitingi gulong alaala ay ikaw. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw ang ating suyuang walang kasing tamis sa gunita pala ay ubod ng pait ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid kung minsan pang magbabalik kaya wala nang nalabi sa dibdib ko kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw. So mo adto no ang tigulong ang bahanon nga alaala ay ikaw. Next song na dira Bombo Kim Spanish Ice. Kumiyara dira no. Diri kita sa aton nga pagpanamyaw balik. Ano ni? Diri kita sa atong pagpanamyaw. Ano ni? Good evening Bombo Denver yung gabi pa requesting I have you, thank you.
And God bless. Haling nga Ma'am Elvira Gilogo. And Bombo Denver, liog ko patamyaw ang akon nga bata nga gwapo kag pisan si Clint, Brian, kag akon duha ka apo nga si Gwen, kag Amber, kag akon umagat nga si Almira. Salamat gid. Dali naman ini kay Ma'am Nening Gonzaga Banggis. Bombo Denver, request ko puno sang lawaan. Haling kay Richard Rapian. Good evening, Bombo Denver. Tamyaw ko lang gali si Mama kag Papa. Nagapamati si Musubong Harana, request ko Dandan Soy. Salamat, more power to your program. May gabi dra, Sir Jasper Station, Damayon. And as well as sa kay Blue Alara. Bobo Denver, good evening. Ginagreet ko ang akong diri, ang akon mga abyan sa Kanluyan, Hill, Montinilla, si Palay. Sila ni Esther Aming Elmer. Iya asawa si Joy Estela ng Godel. Kag sa akon nga amigo kag gwapo nga si Dondo nagapamati gid kada Domingo halin kay Blue Alera si Palay. Good evening Bombo pa. Good evening pa, shout out kay Sir Reynaldo Albestor, gapamati gid siya. Thanks. No, may gabi dira Sir Reynaldo Albestor, halin ini kay Lira Diaz Solan. Good evening Bombo Denver, patami ako sa akong bata nga tulog na si Maggie diri sa Carvic ba. No? Ay, hi, Ma'am Levi. Ako Levi. No, taga Carvic man ko, Ma'am. Mayong gabi dira sa inyo. Kamusta ka mo dira? And next song natin is Spanish Ice. Ready na ba mo, Kim? Habi ato ni niya ni pamatian. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please don't cry. This is just a joke and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Blue Spanish eyes, pretty eyes in all of Mexico. Spanish eyes, please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the love your heart can hold. Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. So, mato no, ang amanon nga may tigulo nga Spanish Eyes. Next nato ni, I've been away too long. No? Kaga sa padayon kita diapon diri sa inyo pagpangalaga diri sa ba. Bombohara na kag iban pa hangga sige kag gagakalipay gid ko sa pagbasa sang inyo nga mga song request dira, no?
Kaga pa dayon Japon ang akong pagpangalagad sa luwat. Samtang gina-prepare ng bambukim. Gakalingaw pamanayan kamo sa akon. Nakagado ka nami gidra sa ngaton nga background gali. Do ka tawhay gid. And as well as now ang tanan bala nagakalingaw, abi ipag-comment diri kung kamo gakalingaw. No, matamat lang naton na pagpa-music or pagpamati diri sa inyo nga mga ambahanan. Bumbukim, ready na? Abi ato nini pamatian. How can I say to you I love somebody new? You were so good to me always. And when I see your eyes, I can't go on with life. It breaks your heart, but I just can't hide it. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too I've been away too long. Though I can be so strong, I've been away too long. Don't look that way to me. It hurts you so, I see. But I just can't go on with life. I gave you all I had, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too long.
So amo yan to no ang may tigulong I've been way too long no. Next song naton dra Have You Really Loved a Woman? Mubukim no kag sa padayon jap ang aton nga pagpanamyaw no sa diri no before sa ginapaga samtang nga gina padayon ang pag negosyar o pagpangita dira sa aton nga ni Mubukim sa aton nga next song. Diri kita sa pagpanamyaw. Patamyaw Bombo Denver kay nang Lucia Bunda kag kay Ma'am Sandra Agodo kag Ma'am Bona Albistor. Halin ini kay Ma'am Lyra Diaz Solen kag mayong gabi Bombo Denver natamyaw ko si Nanay Evangeline Sinaon tiyay magitla chika sang Alihis Bacolod. Subong man sa City Taluding Bernadas kag Galve kag Malayo Clan sang Giwanon Nueva Valencia Guimaras. Request kami mauli gid ako sa Antique. Halin ini kay Sir Francisco Sinaon no. Now, Kim ready na dira aton nga next song. Kim, aton ini pamatiyan. Woman, to understand her, you gotta know her deep inside. Hear every talk, see every dream, and give her wings when she wants to fly. Then when you find yourself lying helpless in her arms, you know you really love a woman. When you love a woman, you tell her that she's really wanted. When you love a woman, you tell her that she's the one. 'Cause she needs somebody to tell her that it's gonna last forever. So tell me, have you ever really ever loved a woman? Yeah. To really love a woman, let her hold you till you know how she needs to be touched. You've gotta breathe her, really touch her, till you can feel her in your blood. And when you can see your unborn children in her eyes, you know you really love a woman. When you love a woman, you tell her that she's really wanted. When you love a woman, you tell her that she's the one. 'Cause she needs somebody to tell her that you'll always be together. So tell me, have you ever really ever loved a woman? You've got to give her some faith, hold her tight, a little tenderness. You gotta treat her right. She will be there for you, taking good care of you. You really gotta love your woman, yeah. And when you find yourself lying helpless in her eyes, you know you really love a woman. When you love a woman, you tell her that she's really wanted. Love a woman, you tell her that she's the one. 'Cause she needs somebody to tell her that it's gonna last forever. So tell me, have you ever really
So mo ang ambahanon nga may tigulong Have You Really Loved a Woman. Next song naton dira, It's Hard to Forget mo Kim, no? And diri kita duat sa tong pagpanamyaw. Bobo Denver. Pwede ka request Faithful Love or lang Cody galantaw sa live si Imo mayong gabi dira si mo sir. Kag kay Bombo Kim, salamat, no? Halin ini kay Nazario Isgana kag Bombo Denver akon ginapatamyaw gid ang akon nga amiga kag gwapa Martina Bicaro, halin ini kay Mama Armin Banggis, no? O kanang dra Bombo Kim ang aton nga It's Hard to Forget or sa dira lang. No, pwede man rin. Oh, okay. Natin rin anay pamatihan. I love you so much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone, ano gid ang kabangdanan. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. So amo yan to, no, ang ambahanan ng Metigulo nga It's Hard to Forget. Next song dira, Ang Tangi Kong Pag-ibig, Bumukim, no? Naton dira nga next song. Kaga samtang diri, no, aton diri ang ginapang pamati. Kaga padayon kita Japan sa pagpangalagad sa inyo diri, no, sa Bombo Harana kag iban pa. Ako Japan diri inyo kaupod, no, sa liwat ini si Bombo Denver Quijano.
Kag padayon napabasa ko din sa inyo nga mga song request. Kag mga pagidra nga mga ninyo kapag gusto nga ipapanamyaw, no? And as well sa dira and I hope nga that you are all doing good in your life. And ni Boboke mo okay na dira. Ato next song abi ato na ni pamatihan. Kung pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala ay hindi tunay, hindi kalilimutin magkakailan pa man habang ako ay narito at may buhay. Malasin mo't nagtitiis ng kalungkutan, ang buhay kong unti-unti na pumapanaw. Wari ko ba sinta? Ako'y mamamatay kung di ikaw ang kapiling habang buhay. Malasin mo nagtitiis ng kalungkutan, ang buhay kong unti-unti na pumapanaw. Wari ko ba sinta? Ako'y mamamatay kung di ikaw ang kapiling habang So amoy ato na amay tigulo nga ang tangi kong pag-ibig. Next song naton dra, Wishing It Was Pamukim, no? And padayon kita gyapon sa pagpangalaga diri sa inyo, no? Kamusta ka mo han? I hope that you are all doing good. Sino ang nakasimba sa sini nga adlaw? Adlaw kita sa Domingo, adlaw iniya sampang iya ka Ginoo, no? Pamukim. Yes, samtang gina-preparar ang aton nga inyo nga mga song request, no? Before nato na pamatian, ato na ni pamatian ang mga importante nga mga pahanumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
akon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga Standard tran-tran tayo 9 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8. Padayon kita gyapon sa pagpangalagad diri sa Bombo Harana kag iban pa. Ining inyo tagpagpangalagad si Bombo Denver Quijano. Kagkaron aton ini anay pamatian ang
ambahanon nga may tigulong wishing it was. Tomorrow when I'm walking down the aisle, I'll try to hide my heartaches with a smile. 'Cause when I look at him and say I do, in my heart I'll be wishing it was you. Tomorrow when you see me pass you by, just turn your head so you won't see me cry. And just remember when I say I do, in my heart I'll be wishing it was you. You listened when they said I cheated, and you listened when they said I lied. Oh yes, you listened to all of their stories, but you didn't listen to my side. So tomorrow when the chapel bells begin, I'll have to think of you as just a friend. But when I say those precious words I do, in my heart I'll be wishing it was you. In my heart I'll be wishing it was you. Amo ato ang ambahanon nga may tigulo nga wishing it was, no. Next song naton, I Do Have to Say the Word, dira Bumbukim, kag dasunan ina sang Red Valley, no. Ang aton dira nga bulos, ang I Don't Have to Say the Word. Next song naton dira, kag pwede na din ang next song dira is ano ni, ang Red Valley, no. I don't have to say the word. Amo ni siya guro, no, mga tigulo. I don't have to say the word. To. Nakabiyato na ni pamatian. People sitting talk and talk for hours, discussing if the love they've got is real. You don't have to say it, 'cause I know exactly what you feel. People keep on talking about the weather, spending words on important things, staying in a corner, listen to our hearts that sing. We don't have to say the words, we live by the love that's in our eyes. If we're feeling good or bad, we don't have to say it. We don't have to say
for you. Ain't never hard for us to find love. Always I'm coming through to you. Oh, we don't have to say the words. We live by the love that's in our eyes. It will feeling good or bad. We don't have to say it. We don't have to say the words. We don't have to say the words. We live by the love that's in our eyes. It will feeling good or bad. We don't have to say it. We don't have to say the words. We don't have to say. So amo yan to ang ambahanon nga may tigulo nga we don't have to say the word, no. Next song naton dra mo Kim, ang Red Valley. Umayara dra, no. Red Valley, Red Valley. No, usam tag next song naton dris dandan. So yan matamaton naton dri kag paninguhaan nga ang tanan yung mga song request ma-play or mapamatian naton, no. Mapapatukar diri sa Bombo Harana kag iban pa, no. Nagbombo Kim. Ready na? Abi ato ni pamatian. From this valley they say you are going. We will miss your bright eyes and sweet smile. For they say you are taking the sunshine that brightens our pathway a while. Come and sit by my side if you love me. Do not hasten to bid me adieu, but remember the Red River Valley and the one who has loved you so true. From this valley they say you are going. We will miss your bright eyes and sweet smile. For they say you are taking the sunshine that brightens our pathway a while. Come and sit by my side if you
So amo yadto no ang bahanon nga mitigulo nga Red Valley no. Ang next song na naton is Baby Come Back. Nga kanini naman isa ka na namian nga kanta no. So diri kita na no sa pagpaanamyaw Sir Bibot Umbion. You are always welcome gid sir no. Thank you for playing sa gwapo nga host ang Bombo Harana kagiban pa. Until next week. Yes sir. See you next week. Dire. Babagay mo na din na dra. Abi ari mamatian namin ini siya nga kanta. Spending all my nights, all my money, going out on the town, doing anything just to get you over my mind. When the morning comes, I'm right back where we started again. Trying to forget you is just a waste of time. Baby, come back. Any kind of fool could say that there was something in everything about you. Baby, come back. You can blame it on me, but I was wrong, and I just can't live without you. All day long, wearing the mask of false bravado, trying to keep up a smile that hides the tears. Oh, but when the morning comes, get that empty feeling again. How I wish to God that you were here. Well, baby, come back. Any kind of fool could say that there was something
Yes, no, mo ato ang ambahanon nga may tigulong nga. Baby, come back, no. Dire kita luwat no sa ato ng pagpamati diri sang mga pagpanamyaw, no? Thanks, Bombo Denver, the handsome. See you again next Sunday para maka-request naman kami. Yes, Ma'am Maylin Docto Prado, no? Next week, or kita na kayo, malapit na last 9 gali. Ang last song rin natin is amo ni ang Dandan Soy, no? Nga aton diri pamatian kagang last ni nga pagpanamyaw halin kay Ma'am Jujilin Halando ni season. Good evening, Bobo Denver. Next week na lang ko ma-request kay 9 o'clock na dugay-dugay may God bless us all, no? Yes, no, Sir Ma'am Jujilin, and hope the soon na. Ginapangabayo gid ang tanan, no? Sa tanan lang nga ma-play ko gid inyo. Uno ginapaningwaan gid nga ang inyo tanan nga request patukar na ako, no? So, last song naton iniguro, siguro, no? Pamatian nato ng Dandan Soy. Dandan soy kayaan na ikaw pauli ako sa payaw ugali kung ikaw hilawon ang payaw di mo lang landawon. Dandan soy kung imo apaso bisan tubig di makaro ugali kung ikaw buhabon sa dalan magbubon-bubon. Panyo mo kag ining panyo kisi-kisi kay tambihon ko ugali kung makasilo bana ko ikaw asawa mo ako. Dandan soy bayan na ikaw pauli ako sa payaw ugali kung ikaw idlawon ang payaw di mo lang lantawon. So, amo yan to, no? Ang ambahanon nga may tigulong nga Dandan Soy. Pwede pa rin ka isa ka music bumukim? No? What a wonderful world. Umira dira, paapas. No, mayong gabi dira sa liwat sa inyo. Salamat gid sa inyo paghanangop nga sa akon nga pag-upo diri, no? Sa Bombo Harana kag Ivan pa. And sa halin kag ina alas 7 pakadto sa alas 9 sang gabi, no? Kung kalusot pwede pa abi sa last song naton diri ang What a Wonderful World ni. I see trees that are green, red roses too, and I see them bloom for me and for you. And I think to myself,
I see skies that are blue and clouds so white, the bright blessed day and the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world, and the colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? But they're really saying that I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn so much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world. So amuyad to mga kamobo ang aton nga paginupdanay kagaina sugod alas 7 tudtob alas 9 sang gabi no. Salamat ako gid nagapasalamat sa inyo kapag standby sa pagpamati sa pagpatamyaw no sang diri sa Bombo hara nakag iban pa no. So standby na kita para sa next naton diri nga programa ang Rosario no as well as kit-anay naman kita luwat sa daso naman nga semana no. Ako nagakalipay Japon sa inyo nga pagtag pangalagad do ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa.
Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga anak sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan.
Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. And justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for
because we care. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.